kondekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Ang masami nga pagsakit sang tiyan, ang bangod sa hyperacidity. Ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Pa Radio Bombo! Philippine Standard Time, 14 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 4. Welcome sa palatuntunan Bombo Reports Sunday edition. Napit sa
pitsa 12 sa bulan sa Nobyembre 2023. Liwat kita magapangalagad sa pagdulong sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubdob kita sa tagna nga alas 5:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong hapon, pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters, subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsay ka mga areas of responsibility. Sa aton karon na Christmas countdown, for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. This is how we share, giving gifts for everyone. What matters sa aton Christmas countdown, 43 dias na lang. Saga Pasko na. Sa liwat, 43 days na lang kag Christmas na. Sa aton karon mga dalagko nga mga balita, magkakuha kita karon sa pila ka mga police reports gikan sa aton nga patrol reporters. On board karon sa patrol si Bombo Denver Quijano, kag sumuman si Bombo Mia Francisco. Nakuha na ito karon sa inyo pila ka mga reports sa mga nagkalanabo sa palibot sa syudad sa Bacolod kag kabugusan sa probinsya sa Negros Occidental. Pagkatalakayin man natin karon ang mga nagkalanabo sa nagligad nga simana sa aton nga syudad, ilabi na gid sa mga pag-assume sa opisina sa mga panibag-o nga mga elected barangay officials kag subuman sang guniang kabataan. May pila ka mga barangay nga ang nagbulos nga bag-o nga iliher nga kapitan daw wala na sa may makita pa sa sulod sang barangay hall kay nagkadungan sa pagkadula sang napirdi nga kapitan nga incumbent. Nadula man ang pila ka mga kagamitan. May araman kontrobersiya mga gabianan sa isa ka barangay nga nagsala ang proklamasyon ang lain nga numero amo nang kunsang ang lugar sang isa na kadto sa pihak. Pero padayon nga o kung nadayon gid ang oath taking. Kag iban pagid nga mga pagdiskusyonan naton diri sa aton na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Report Sunday edition samtang sa balita nasyonal sa aton nga mga top stories of the day. Liwat mga kabyanan nga nagpatigan sang resupply padulungan liwat ang BRP Sierra Madre sa may Ayungin Shoal sa pag-resupply kag this time sa resupply mission Banwa ang nagdulong sa mga supply dito sa BRP Sierra Madre ginupdan ini Banwa na sang ginsabayan ini sang BRP Melchora Aquino, isa sa mga pinakadagko nga patrol boat or nga barko no sa Philippine Coast Guard. O istoryan tani karon dugay-dugay. Samtang sa masunod nga semana, may nga balita para sa aton nga mga kulturan, may aras ang big time rollback sa presyo sa nga petrolyo. Kag samtang sa aton naman panguna nga mga balita international, sa aton mga kabyanan top stories of the day, 14 ka mga Pinoy kag 9 ka mga Palestinians nag-abot na sa Cairo sa Egypt, alinis na sa Gaza. Ato naman nga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon sa palatuntunan
Bombo Reports Sunday edition. 20 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 4. Diri sa aton nga pagpangalagad, balikan ko karon dugay-dugay ang sabahin mga kabyanan sa sining pag-upod sa BRP Melchora Aquino sa resupply mission nga ginapatigayon dito sa Ayungin Shoal sa BRP Sierra Madre. Kay kuha na report ni Bombo Denver Quijano, ano ang sitwasyon karon sa palibot sa syudad sa Bacolod? Ilabi na gid sa may atubangan sa San Sebastian Cathedral kag sa Bacolod City Public Plaza sa sining mga tinion, no? Sa sining kapunanon, hibaloon naton, no? Kag dugay-dugay kuha man naton ang pila ka mga police reports gikan mga kabyanan sa patrol. Sige. So balikan ko dugay-dugay, no, ang sitwasyon upod si kay Bombo Denver Quijano. Tidiri kita anay sa mga nagkalanabo sa syudad sa Bacolod sang nagligad nga simana. Right after sang ginpatigayon nga barangay sang Guniang Kabataan elections mga kabyanan. Tingagaw dayon ginproklamar kag nag-take oath ang mga panibag-o nga mga sets sang panibag-o nga mga officials, no, mga barangay and SK officials matapos ang ginpatigayon nga eleksyon sa tungo October 30. Kag kadungan kasunod mga kabyanan sa proklamasyon namon tong pag-take oath, may uldo nga may pila ka mga kontrobersiya nga nagaluntad pero tiway ini makapugong sa oath-taking ceremony nga ginpatigayon. Isa sa mga kontrobersyal nga hitabo diri sa syudad sa Bacolod samtang ginpatigayon na ang turnover, kumbaga turnover of command from previous barangay, punong barangay, padulong sa incoming punong barangay. No? Nga sa diin isa ang barangay 20 sa nangin kontrobersyal nga barangay sang ginabayaan na ini sang nagligad nga administrasyon kadungan sa pagkadula sang punong barangay kahit kung sa kanta pa sa una tuto pamutos na or inday pamutos na sa imong mga bestida. Nagpamutos na kag bitbit sa iya siringa nga anong tawagan ni siring sa una nga mga term nga tawag kinabalang binagtong. Kadungan sa paghakwat sang binagtong sa nagligad nga administrasyon dogin dala sa binagtong ang pila ka mga kagamitan. Pila ka mga kagamitan na nagkaladula na, pati mga records daw nagkaladula na. Di amo ni ang ginasiring natong bala, amo ni guro ang rason kung nga ang daw kadamo gid sang gusto magpadalagan, gusto nga magkaangkon sa sining nga posisyon, ang pagkapunong barangay, ang pagkabarangay kagawad, kag iban pa. Kay man may aras ang mga kultura naton nga hindi ya pagserbisyo ang aras sa utok. Ang una-una gid nga ara sa utok kung nga nagapadalagan kay basi may maganitan. Makaganit gid ang ila, ganit gid ang ara sa ayo budlay mag-akusar banwa pero ti amo na nagakalanabo sa nagligad do hindi until now wa gani makasabato ang sabahin sang nagligad nga administrasyon sang barangay 20 kun ano natabo to. Nasa puwan na lang to, pila ka mga bangko to, kag lamisa nga naway namang unod, kag ang rice cooker nga may unod, nga kanoon nga ginbulakan na, bumbukim. Imagine na yung banwa, ginbili niya, rice cooker mo. Pagkabri may unod nga kanoon, ginbulakan na. Kaya ang kanoon guro to ya, gintigang to. Simpo kampanya pa to. Hasta na lang nga nalipatan, kisa kasakuon. No? Sa kasaguan nalipatan ang rice cooker nga tungtong sa lamisa. Kaya pagkatapos nag-eleksyon, nagsinakuay naman liwat kay eleksyon mo hasta nga nagtapos na inisipay sa baluta, nagpalamoy-poy ng kalawasan sa nagkalapirde hasta nga sang namarasmasan na kag naplastar na proklamar na mga nagdaog kag mag-assume na sa opisina. Tiyan mo na to, no?
ang barangay hall do ransak. Nalipatan ang tinigang nga wala pag maubos ang kanon ahay. Pati ang kanon banwa na biktima man, no? Nadalasa pang pati rice cooker kay ang kanon ginbulakan. Ginbulakan banwa. Amo tong ginbilin. Pero ang iban nga mga importante nga mga pagkabutang sa sulod sa barangay hall na missing. Amo na siya, no? Ano na si Bumbo Denver sa piyak linya? Ano ang sitwasyon karon sa palibot sa siyudad sa Bacolod? Bumbo Denver Quijano, please come in. Bumbo. Live ako diri subong sa Bacolod Public Plaza kung sa diin makita naton nga madamo man sang mga tawo nga naglagaw-lagaw diri o kung nagapahuway-huway. No? Makita diri naton Bumbo Dan mga kabumbo nga may araman sa mga pamilya bala nga nagalibot-libot diri, naga-picture taking man no sa hanungod nga manami ang chimpo sa subong sa syudad sa Bacolod no. Hindi siya tanto kainit o kung katantog gid katugnaw. No? The best man gid diri ang Bacolod Public Plaza. Yes, Bumbo Dan. Do kanami gimantud sang anggulo mo daw sa Bacolod Public Plaza makita ang mga nagalinakat nga mga katawhan daw sa iban lang nga pungsod ba? Yes, Bumbo Dan, no? May araman kita makita diri blas sa tunga may naga-picture taking man no? Mga pamilya, mga barkada, kundi man may araman may nagapulungko sa idalom sang puno. Kay banungod mabugnaw Bumbo Dan. Amoy na nagsilbi, naghatag sang mabugnaw nga hangin. So the best gid nga chimpo diri subong para kung ikaw nagapaliwaliwa, nagagusto mo ya magpahangin-hangin, so makarelax ka gid diri sa Bacolod Public Plaza. So Bumbo Dan mga kabumbo no, ang Bumbo Denver. Yes, Bumbo Dan. Ning interrupt ta kanay. Maara pa na sa Bacolod Plaza ang mga nagadebate. Yes, Bumbo Dan no, sa subong may ara magadebate di. O makitanta sa about religion. Yes, Bumbo Dan, about sa ilang religion nga ginapakigbato. Ari sa subong makitanta. No? Eh, kung may aral na napinsi mo, abitis tingi bi salang be, para mabatian tang paglalisay sang duha ka mga maalam sa Biblia. Yes, ari diri Bumbo Dan, no? Makita naton. Dagulpiada ko lang nadumduman nga sadya galit na mag-Domingo mo ang debate mo. No? Ang ginadebatihan nila isa man lang parti man lang sa Dios. Kag parti man lang sa Biblia. Yes, Bumbo Dan. Ara na. So may mga speaker pag ginadahaw. Pagbabatian man sa mga tao diri nga galinabay May speaker? Yes, Bumbo Dan, ara may mga speaker, duwa di kabilog nga mga dalagko nga speaker ang ilang naging plastar. Pero daw nagawali na siya ang namin pag nagadibatehay nga daw matapumulay. Araw nagawali siya ho. Ate, sige, okay na lang Bumbo Denver, no? Pero kung na basi may makita kapag nagalalisay, bilang daw makagtanay na blaway da? Sa subong Bumbo Dan, wala man kaluyan. Kay about sa religion ilang naging debatihan. So matawag na sila karon nga kung maglabutanay sila. Kay isang una, high school pa lang kuya nga nagkanto-kanto ko na sa plaza. Ara na yung mga nagadebatihay, imuya nga do pamatyagan mo daw makagtanay sila mo. Sa subong do ka peaceful man nila pagdebate, no? Kay do ga bulos-bulos sila sang pagkapyot sang microphone para nga magpalaptas ang ilang religion. Si Mayuman kay daw nagawali na lang daya, way na nagalalisay sa parte sa Biblia. Pero pag na Bumbo Dan, na-notice ko may ari man diri nga may nagapamati, balang nga do hindi siya conforme sa ginawali kagina sa isa ka lalaki. Sang tilo temprano. Sa subong makitan. Conforme daw agawon yung microphone. Hindi, may debate gid siya wakal gid siya sang ang iya ginapatihan. Pero siya wala mic. Pero ang kontra mo na may microphone, amo na nga daw siya gitanay sila nga duwa. Sang una may ari na di nga nagadebate nga may nagsaka ang isa tuya ka pilosopo.
Siya sa duha ka mga pastor nga nagadibati siya. Ay nano nga, nagadibati ka mo, nagalalisay ka mo na. Tapos isa man lang ang inyong ginatuhan, Diyos man lang yapong ginatuhan nyo. Kagang Biblia nyo, isa man lang yapong nga Biblia ginabasa nyo. Tapos lalis pa ka mo. Abi sakot ka mo dibati. Kaya why ko yung nagapati sa Diyos, sa demonyo ko yung nagapati. Ay, why man magdibati? Why man magdebate sa kay Panyong kasanay. Okay. Nakuha na to siya, napatay na to siya. Amo nang iyang argumento mo siya, sakot ka mo debate. Kaya wag ko nagapati Diyos. Grabing lalisay mo da sa plaza sa una ka. Ginada sa una pag mga panahon nga nagrambulanay tungkol lang sa debate Bumbo Denver. Yes, Bumbo da, no? So, amo na to tani ang ilang chimpo bala para ma-proof gid nila nga ilang religion na mo ang insakto. Sige. Anyway, inakabahin lamang mga kabyanan sa nagaklanabo karon dira sa Bacolod City Public Plaza. Hindi na madula mga debatihay dira sig plastaranay sa ila sini nga pagtuo kag sa ila sini nga reliyon. Pero ang maayo lang kay tungod nga sa subong daw ka nami malang sa nga chimpo dira sa Bacolod City Public Plaza makita ang tanan nga mga tao bi nga nagalinabay ang iba na sa simbahan sa simbahan halin ang iban makadto pa lang sa simbahan samtang may ara nga nagalagaw-lagaw. Yes, exactly, Bumbodan, no? So, sa dalan sang San Juan de Viladri para toged sa may atubang sang katedral, medyo matraffic na kaya nung madamo na sang gamat-amat pakadto sa simbahan sang katedral. Kagay na mga alas 3 to bumper gidi ang traffic sa dalanon dira pakadto sa katedral. So sa subong do nahagan-hagan naman kay do nakasululod ng iban, mabalik ining traffic ko guro pagkatapos ang pagpanimbahon diri sa simbahan. Okay, sige. So, ang mga kiosko nga sa palibot sa plaza, ara pagyapon, mga nagabaligyan na sang, anong ginabaligyan na nila? Hindi na ukay-ukay, no? Yes, Bumbodan, no, may ara gyapon may kabaligyan sa mga souvenir, sa mga t-shirts, pero sa subong ara gyapon ang mga ukay-ukay. Na mga sapatos, bayo, mga punda, amo na nga nakapalibot pagkidiri gyapon sa sang Bacolod Public Plaza, Bumbodan, mga kabumbo. Oo, do ara lang abi sa palibot. Yes, Bumbodan. Daw nga kagay na pag-abot ko gid naglibot-libot ko, naglanta-lanta ko sang ilang mga baligya or something mga which is amo man ako nakita ang mga ukay laban. Kay do pila gini ka Chusco nga nagaplasta sang ilang ukay-ukay. Amo na diri ang sitwasyon subong sa Bacolod Public Plaza, Bumbodan. Ang mga banderitas sang pagmaskara do ara pagyapon do ay pamapanghukas. Yes, Bumbodan, no, ang mga banderitas makita naton yang ari gapon nakaplastar. No, do nagkalapanas na ni gani ang mga print nila, no? Oo. So far wala pa gid ba nagtalagisi pero nakaplastado gyapon kung ano ang pagplastar sa pagmaskara. Pero dapat na panghukas na siya tapos ng Maskara Festival kag inang pagkatapos ng kapistahan kag ara pa ng mga banderitas hindi na maayo lang tawon. Sa dream lang na ako nakitaan Bumbodan mga kamobo ang banderita sa sulod sa public plaza. Pero sa gwa sa mga dalanon wala naman na pangkakas na. Okay, sige. Okay. Sa background mabatian pagyapon ang pagwali dira sa plaza. Yes, Bumbodan nga nakabulos na sang lalaki kagay na naghahambalanon ba siguro bala nga question and answer portion na sila, no, sa mga nagapalamati bala. Willing gid sila magsabat sa mga palamangkutanon sang ilang nga ginapangwalihan. Ate, sige. No, at least mayuman nga ang mga kultura naton makaliwaliwa, no, makita na sa plaza ang paghayon-hayon sa mga kultura naton nga nagakuan sila, nagaprepara naman ni para buwas rubo-rubo naman nga trabaho Lunes hasta Biyernes kag ang iba nasa Sabado, Bumbo Denver. Yes, Bumbodan, no, na perfect place kini saya para magpaliwaliwa kita tani nga mga pamilya galakad-lakad, mga barkada, and especially ang mga couples, no, mga bataon, mga tigulangon, tanan nga edad basta couple ari diri makita naton. Okay.
Duwag di ka speaker gilaging gamit amo na nga doga echo ang ilang nga tingog mga kabumbong. Hasta pala karon sila sa gabi Bumbo Denver. Hasta paniguro sila karon sa gabi nga pagdebate ay hasta kung may nagapamati sa ila. Ate ang iba niya nga nung hindi niya mamati sila may araman dalapit nga simbahan kay dra man na dito sa simbahan kag magpamati isa og misa. Yes, Bumbudan, no, ari ako subong sa pakadto kita sa pakadto sa Tubang Katedral, no, makitanta nga may gamat-amat na sa mga tawo nagasinulod kag may makitanta dara sa gwa may nagabaligya sang mga bulak. Dere ang sitwasyon di man. Sige. Anyway, medyo jutay lang ang mga nagalinakat subong, no? Kag siguro ang traffic dira sa Tubang sang Cathedral, sa San Sebastian Cathedral, hindi man masyado ka gutok siguro. Sa subong Bumbudan do hindi na gid mayo ka gutok, pero karon matapos yung simba mo giniguro ang pagginutok sang trapiko. Ati sige. Ari na ako subong sa Tubang sang Cathedral Bumbo. Sa ginausoy mo karon nga lagyan, ang mostly ang mga tao nga makita naton nga nagalakat ang ila direksyon sini sa Cathedral gid. Yes, Bumbudan, no, makitanta yang pakadto na sila kag madamo na sila nga mga tao ga pakadto diri ga magsimbahan, no. To makita naton nga may mga tao nga ara lang sa magwa sang simbahan. Pero ang trapiko subong Bumbudan amo ini medyo magutok-gutok naman, amat-amat. Pero may araman traffic enforcer nga nagadirir sa ila. Yes, Bumbudan, no, para dalayon lang ang duloy sa trapiko. Sige, Bumbo Denver, salamat gid. Live diri sa Tubang sang Cathedral sa Bacolod Public Plaza. Balita gikan Patrol, ako si Bumbo Denver Quijano para sa the #1 at most trusted radio network in the country. Bumbo Radio Philippines. Basta Radio, Bumbo. Salamat gid Bumbo Denver Quijano. Report gikan sa Patrol, nagdulog siya sa oras 37 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 4. Amo yadto mga kabiyanan ang sitwasyon sa Bacolod City Public Plaza. Kag sumuman ang Bacolod San Sebastian Cathedral sa sining mga inuras, no, sa sining tagna sa siniyang kapunanon. Balikan natin dugay-dugay ang report ni Bumbo Mia Francisco pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakaunaman nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy.
ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabuot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Ini parte sa bill sa iyang kuryente, no? Ang ginutdan isa sa kuryente kay ang dako ang iyang balanse kay sa nagligad pa nga mga nga tuig nga do nagal zero reading siya. Zero reading kay nagagamay iyang bill. Dapat ang siniko na mismo di na nagapakita kung ano kay responsable ang taga Central Negros Electric Cooperative. Nakita nyo na nga daw wala sang reading ang iyang kontador. Tingagin pa ba anyo nga naglabot na isa ka tuig? 7 ka bulan. Kag 7 ka bulan kag pagkatapos sina may balanse na ning kumplinan diri nga sobra 30,000 nga balayran. Hindi nyo pagbatunon ang ginabayad niya subong sa inyo nga billing kay batunon nyo lang kung sa tion nga mabayaran na ang balanse nga sobra 30,000. Kaya pamangkot karon kay sino niya negligence. Sino niya ang may sala sina diri? Kaya ang tao, ang consumer nagabayad malang santo sa bill nga iyang nabaton. Ti ko magsiling ka mo nga, ti nakibalon gid siya nga gamay ang iyang bill nga way sa kadto di sa siniko. Kay magreklamo nga gamay lang iyang bill. Ti abi balis ka man ang pamangkot, ti kay balon gid kamo nga gamay iyang bill way kamo yang una nga may makadiskitar sinada kag may technical know-how kung ano ang natabo. Wala kay kaabot ng sa ilayang kabalo, parang klaro ang tanan si Mr. Jose Domingo Ilma
ang aton nga bisita diri sir, mayong hapon. Mayong hapon sir, mayong hapon gid. Ikaw ni si Jose Domingo Ilma. Sir. Taga Barangay Andumanan, Bacolod City. Sir. Ano ang natabo? Ano ang natabo nga ang sa imo nga bill kag nga ang nagkadto kadto sa Bumbo Radio? Nagkadto ko di kay ti ang ako niya nga bill yan nakibot lang ko ya. Nga may balanse kada bayad ko kag tapos pila na kabulan niya nga zero reading ko nila. Tuwa nila ko niya ginkadtuan ginimo pa nila sobra isa ka tuig. Di tapos ang natabo. Sa karon ni natabo. Sang August. Nagsugod. Sang 2020, August, nag-connected ko ya 2020. Pero wala ko kagiutod. Nga may status ko ya nga connected. Gulpiada lang ni ang 2020 Ario may ledger kini pa kita sa ako na naganin og sugod sa August, September. Daw mga September niyo. September 2020. September 2020. May bill ko lang naging bayaran nga 1,134. Ari diyo sa September 2020 ang imong bill diri 561. Balance na sir. Balance? Balance na sir. Ari sir sa kuha ko sir. Ang aring sa bill ko. Ari sa bill 1,134. September 2020 ang imo ginbayaran 1,134. Sir. 90 kaya mo man ang nag-reflect sa imong bill. Okay. May balance ko lang sir. Dayon no. Tapos gimbutang nila nga may balansi ka nga 454. Oo. Tinga nga may balansi ka kuno nga 454. Kaya kulang ko nila reading. Kulang ila reading? Oo. Pagka next nga bill, way mag-reflect ang imo nga kulang ginbayaran nga dito ginkarga nila? Way man, pagka next ara may ginbayaran mga 1,041. Oo, tapos may balance naman ko lang dayon nga alas dalang 1,041 ang imo ginbayaran sa sang October di lang. Sang October, do? 2020. September, October, 2020. Pero ang 1,041, why di makarga ang previous mo nga balance ang September? Why man? Bill isa lang gina ka bill gyapon mo kay isa man ka. Kita naging karga nila kay may balansi mo para sa nagligat para nga mabayaran mo kiti imo ginbayaran. Sakto man lang sa kun ano nag-reflect sa bill. Bill, no amo man lang sa bill yang akong bayaran. Why kada sang kopya sang bill sa tong September 20. May ara ko to ganito na bill. Pero atugin man to nagapakita nga ang imo nga bill sa tong September 2020 1,134. Pero may amo lang ginisyo nila sa akon sir. May ginisyo nila sa akon nga bill mo. Pero sige lang balikan na karon. Pero ano ang natabo nga ang kay daw nagkulang ang ilang reading? Reading ko nila kulang. Ti kay sino nasala? Ti ko na may ko na ko gani. Ti may ko ikaw na yung nag-reading da kasi sila man nag-reading. Nag-reading to pabayaron kay sala ang reading. Tapos yung labot. Tapos ang uli nga daw nag-zero reading ka na gidano na tabo. Hindi na mo naman lang nagurong pala kwa nila style nila guro nga imuutang ng zero reading kay para nga makuha na gyud kundi isang hasa nga nagabot ang iban pagid nga mga binulan daw may pila ni kabulan dili nga ang imong nga bill nagnubo na gid zero reading hasta nga nakabot na gid sa tong 2021 nga ang imo bill sa suga nagduha na lang ka pisos. Oo amo na oo may bill may aragin man ka bill nga amo ni kadako ang ilagin. Ari may ginisyo man di sila nga bill. Di sa taga siniko, why ka mo matingala nga ang isa ka consumer may bill ka mo nga 2 ka pisos? Ang kwan nila sa akon nga, why ko nagreklamo sir nga nagnubo ako nga balayran. Siyempre, natural na lang nila sa akon. Kasi sila kabalo naman na, hindi bla. Ang una siya nga magreklamo, kamuya kay inyo niya halimbawa, ako may ginabaligya, ako may negosyo. Nakita ko nga daw disadvantage sa akon kay na-over ang akon nga ginatag sa customer. Sang sa dapat nga batunon niya, butsing ganun, pabor sa iya. Nakita ko sa record ko nga daw diado ko, hindi ko yan na una magreklamo. ang customer papreklamuhon ko, hindi man nayaman. Dugay na although nga sa ako niya paglantaw si ni Mr. Ilma, nga kun sa ato niya bing nga kwan bi kun halimbawa sa akon bi mareklamo gyud ko sini nga tinga nga nagamo na lang ning bill ko ba si gulpiada lang ni karon dako balayran ko
pwede mareklamo ko sa Sinico. Pero ang punto dire, hulaton pa nga ako yung mareklamo. Kaya nakita nyo na nga ammonia ang bill. Una na yan. yung bill sa akong mag-abot. Sa makita Kag isa pa ang kada bill nga ginabato mo, ginabayaran mo. Oo, binabayaran man kung pila nabutang da. Tinga nga doon may findings dire. Dito may findings to nagligad. Ano maging pakita ka sa ako ng bill. May findings dire Mr. Ilma nga investigation nila nga ginapirmahan sang Chief Meter Reading and Billing Division. Ang findings, interchange connection with account number blah blah blah. Nag-interchange kuno sa lain nga account number kasi sino ni account number ang nag-interchange nagkambyoanay kuno. Gani mo na ari yan may ari may record. Ang nagkambyo sa kay sino niya nga kontador? Ari sino? Sa inyo tupad balay? Oo, tupad balay lang. Pero may to, hindi na lang pag-i-mention ng ngalan, no? Kay imo man yung concern, no? May tupad balay ka mo nga na-disconnect. Oo, dugay na. Dugay na na-disconnect. Oo. Nga dugay na nga zero billing sila kay disconnected mo. Disconnected. No? Tapos nag-reapply para sa reconnection. Pero may nag-star na da. Okay, may nag-star na. So na-reconnect. Na-reconnect. Sang ma-reconnect, doon nag-interchange sa inyong nagbayluhanay sa lihin nag-report na nagbayluhanay na. Di ba mangkot ka rin sa taga Sinico kay sa mga lineman nga nag-ubrada? Paano ma-interchange ini kay kung ang imo yang kontador wala man isang problema kag connected man. Di paano na natabo nga nag-interchange ba kay ang kung i-reconnect mo ang kontador sang tupad balay nyo, tuting ilam lang ang kontador ang tuhilo nila. Hindi pa ba? Hindi naman na yan. Nakuhaan na sila kontador, gidya. Nakuhaan kontador? Oo, na. Di paano natabo yung ang kontador, nga gintakod nila, ang inyong linya, ang inyong linya, ang nag-angot sila nga kontador. Kagang imo nga kontador, ang ilan namang linya mo nang buto siya ganon. Kaya kung magtakod sila mo. Galing kay... Way ko gid makuhaan tong ako nga kontador balakag isa pa salig man ko kay taga Sinico man way mo ko nag hindi pero bisan pa ni ang Mr. Ilma sa tuod lang abi ang imong kontador ay nakagi-disconnect. Why? Ni isa ka bes? Naka-disconnect po. Nauli man dayon bayaran man kay hindi man na hindi mo ginabalikan nga kung gisa may ara time nga nalipat ka magbayad sa due date nga nakaligad ng pila ka adlaw kag ara nang disconnection nga na disconnect ka pero insigida nagabayad ka ma-reconnect naman may problema na pero ang kaso tusimo tupad balay nagkuhan gidya ng disconnected gidya kay way na sa may nag-star. Lawig na nga tinuon. Tapos ang uli may nag-star, nag-reapply para sa reconnection. Ti ang ila lang to kontador ng way kay di ba ginkuha gid kontador? Kuha na to. Ti paano nag-interchange ini? Gani. Dali gid lang, Mr. Bali ari sir may elevated. Babaw. Ti paano kung nag-elevate ka mo, ginahunos nyo lang. Ang wiring, hindi o ginatandaan. Kung anong meter number sina, kung anong account number sina. Why o ginatandaan. Ginapanghunos nyo lang mga wiring para magbalas ka rana. Hindi kag isa pati alang-alaman gunuso ng inyo mga wiring kaya barong sila nag-connect si mo kontador. Oo. Kay na-elevate naman babaw, yun pa elevate mo kaysa nubo. Ang inyo nga kontador ara sa poste? Oo. Ara sa poste. Ti ara sa poste isyado nga klaro kitao na yang kun ang kontador nimo way man kagitandog kag nagakonek. Ti ano ang kun may ara sang koneksyon. Hindi ko ya mahangpan ano ang connect nga ang mahukas pang imo kag masaylo sa ibang kontador. Di panindugan ginila ya nga akon gid ako nga way ko nagreklamo ya kay nagnubo akon nga bill. Nano may taga Sinico. Hindi bayaran gi ko yan nila. Ari naman taga Sinico. Sadya naman nimo. Ayo. Central Negros Electric Cooperative, Sinico, no? Kung pasugiron kamo do grabe gid ang kapipatong sa nagligad to nga sang ginabuto-butuhan ang joint venture agreement to. Grabe gid ang inyong pamiriphi kay do grabe kung pasugiron kamo do grabe gid kamo magserbisyo ariyo. At tubangan yun kay daw nag-interchange kuno ni ang kontador, ang linya. Imbis nga ang linya ni Mr. ni Mr. Ilma, dito makadto siya kontador, ang iyang linya dito yung nagkadto sa kontador sa piyak.
Tapos ang yan naman nga, ang linya sa piyak na kato sa kontador ni Mr. Ilma, do ang muna natabo. Paano? Do ka budlay ni Batunon kag i-explicar nga ang nagapay mo yung linya sang kuryente nga ara nagaangot sa kontador, hukso nyo pa? Kaya ang issue dire, ang isa man lang to ka kontador nga ginukas na, nga ginbalikan liwat kontador, kay may nagamit naman liwat. Sa balay nga ginabandonar, abi. May ma-star na. May nag-star. Di paano matabo na nga? Do ka muna ni pa-explicar na ni hindi. Do naglingin ulo ko, Mr. Ilma. Galingin nga, pilit, pakibato nila sa ako niya, pabayaran ni Kuya O. Atong nila puri. Ikaw di, si atong nila puri, at tawagan ta sa buwas kay daw, alang-alang subong kay daw kahinali ni imong pagkanto diri. No? I-remind mo gid ko buwas kay bilinan ta kasako nga cellphone number. Para nga ma-remind mo ko ba kay kung isa may Alzheimer's disease ako, daw kalipat ako, no? Ako man sir kay may dano. Di ba si malipat ko bala nga may ara gali kumplinan kay si Mr. Ilma? No? Kay do na namian ko si mo reklamo kay daw ka pinasahin bala. Ni ulo ni bisan taga Siniko kay libog ulo nila nga nag-amon ako nung ako kuan. Taga Siniko maglibog ulo. Ay, hindi ko yung magbaton niya sang inyo nga payag nga malibog ulo niya taga Siniko nga. Kay ginpalibog yung ulo niyo. Kay balo na kamo nga ang kontador, ang metro nga, amo nang meter number nga naga-bill siya sang pila ang imo nga regular bill sang una. Kaya nagatangging sa una medyo dako gid man siya. Pero wala na kami din sa wow. Pero sobra 1,000 inyo nga bill. Di sobra 1,000, hukam nga may billing na pakapila ka beses nga nagpadala ka mo bill sa kay Mr. Ilma. Ang iya nga bill may ari di nga 2 pesos sa kay sir riding nakit ko. 2 pesos sa 80 centavos. Tiway ka muna tingala sila dire. Tani dire pa lang ginusisa nyo na. Ginpalawig nyo pa, that's why naglibog ulo nyo. Di karon kay may ara sa dako nga mabalansi nga balayran. Siya pa yung may sala. Kay way sa magreklamo. Ti ibiltada abi ni Mr. Ilma sa inyo. Ti kamuya anong inyong responsibilidad sila daya? Way kamuya sang responsibilidad sila dira nga maglantaw sa mga bill nga kag way kamo nagakatingala nga hinali lang nga nagamuna na kanubo ang bill niya. Way kamuya sang effort nga usisaon ang tagbalay. Kung anong natabo nga way na siya nag zero reading na siya. Way kamo matingala kag nagadua-dua nga ba si gintamper niyang iyang kontador? O kung ginkuan niya, gin-direct niya nga way siya mag-agi na sa kontador, gin-jamperan niya. Amo na galing nga dako ang aton nga systems laws, no? Kay tuhod nga hindi ka mo religiously, wala nyo ginatuman ang mandato sa inyo sa nga kooperatiba. Di karon na Mr. Ilma, kung sa ilang nga ginsiling nga nag-interchange ang imong nga linya nagkadto sa kontador sa Piak Balay, ang kontador ng sa Piak Balay amo nagkadto sa inyo. Yang sa Piak Balay nyo na gamay ilay nga bill kay daw talag sala may tawod ha. May tawag gid ya. May tawag gid ya. Pero kay kung nag-interchange ang imong kuryente nga linya pakadto sila nga kontador, buting ganon ang inyong gingamit nga kuryente sa ilang bill nag-reflect Oo Ato to sila nga bill gid man nag-reflect. Tiyan mo sila kay wala mo ko gatag bill sila to. Di ba? Nakapangusisa ka sa Siniko kung may binayran ang sapyak nyo balay, may binayran man. Nakabayad na ko no. Nakabayad naman. Di ko nakabayad, di fully paid ka na, may kanagaliya utang sa Siniko Bayaran ako no. Kaya interchange mo bala ang 5 days and diri. Di ko nag-interchange ang inyong mitruhan, ang imo yung consumption, sila nagabayad. Ang ilang consumption, ikaw nagabayad. Ti, anong, nga ikaw yung sukton da? Kaya bayad na magali mo kuryente, kaya bayaran masarap ito pa yung balay. Di kayo pa kayo kung nuripan sa piyak. Dapat yung piyak niya balay, amo mag-demand sa imo, nga bayaran siya. Di ba? Doon diyan mo, doon naglingin ulo ko, Mr. Ilma. Gali. Ang ginkaon ko nga panyaga nga kanoon kag tinapa dogol hinali lang natunaw. 2022 pa niya sa subong 2023. Di katapusan sang Marso pa. Ano na-note dan ka kuryente? Sang pizza size lang.
Sang pizza size, notan ka kuryente. Oo. Kaya hindi naman November pagbatulon na ako niya, kwan, nga Uy, bayad. Ti pila na kadlaw nga wala ka mo kuryente, ti ligom dulom ka mo tao. Oo, ti December pa kada ano, ti mo na. Di nga gaw ka mo patakod solar. Kaya bayo ko may kwarta kami. Kaya doon namot ko nga daw nagainit ulo ko, Mr. Ilma. Yun na kadlaw-kadlaw ka lang. Ni daw pamatyagan ko daw pang kanyonon ko ang taga Siniko. Kag pasabton ni meter reader bla nila. Gani. Di anong say mo, ti anong pamatyagan mo, way man mag-high blood? So, matyaga ko, duway na kuya, kwan. No. Duway ko animo, pero Do ka sino na- bato. Do ka nami ipang O lampos? gani, duway na ko animo, pero may galali sila sa babaw, kaya Oo. nga, mabayad ko. I-unhold nila nga ako ng disconnection. Oo. Tapos, kwan naman ko sa bato, i-unhold di kwan. O sige, ihuwag Tapos hindi ka na pagpabayaron subong sa imong Oo. mga bill kay tungod nga may ara ka 30 pila to imong mga bayaran. Mga 32 mil, ni mga lapit-lapit, 33 mil. Lapit-lapit 33 mil ang imong Oo. bayaran. Oo. Ti may ara ka man bayad sa 33 mil. Why ko gani? Why ko? Pero tisa paano mo na mabayaran karon? Paano na kahit gusto nila pabayaran sa akin tag 200 kada bulan. Pagitaon ta tubig nag-reading sa imong mitruhan kay kastiguhon tan lang to. Gani. Kaya kung ko sa gani ginako lang reading si kulang kaya siyang nagabayad pa kung lag ko kulang ko pang reading niya. Tinano hindi na imo sala ila na sala. Sa naga-reading na kay sa taga Siniko da nga in-charge da nga nagay-mo sang bill da sang wag yagin makita nga araw-araw nagin nga ni makita nga. Uy, nano nga naglikat. Nga 2 pesos na niti tapos na lang niya ka bill man ano tabo sini wag gid sa may tingala to. May kung kaisa lang kanu damo daw. Pila ka bilog na. Walo gid ka bulan. 8 ka bulan bon. Araw-araw na. Ikaw nila ko kung lantaw, ginisiwan ako na nila dayon. Di pagitaon tatong mga ang nag-reading kayo nagay mo sang bill. Ano bayaran ta lang ng 30 mil kay pagitaon tatong balbalon. Ano ni man? Ha? Ay, banwa. Ti arena. Oh, ti paano na isulbaron ipapamangkot ani buwasa. No sa kay atud ni Arnel Lapure ang general manager sa Central Negros Electric Cooperative na refer mo na ining problema sa ila complaint section sa department head. Oo. Kay hindi ko lang tag ko lang sa imong kwan. Oo, basta nakapalapot nakalapot. Pero sa general manager way pa siguro ni Mabaluan, no? Ipaibalot ni sa kay Atty. Lapure kay tanaw naton kung paano niya ni sulbaron. Pero issue na ko yan. Pero issue gid kay kada bayad ko, masakap ko sa babaw. Oo. Bayad ko, saka ko sa babaw. I-hold naman. Saka no, pagkadasul man, mabayad ko. Pasakaon mo ko sa babaw. Pasaka naman sa babaw. Kaya tila, hindi magbaton. Kaya unhold naman ang akong disconnection. Ay, nano. Kaya kung dagdag, ibanan gid nga ako ng balera nga tantay. Oo. Tiway man sila sang ginatawag abi nga win-win solution nga magsing abi nga kada bulan abi sa imong nga bill i-reflect na ni ang kwan ang imong nga balance amat-amat lang bala sa imong kada bulan nga bill i-additional na siya way man ara. May ara 200 kada bulan. Ti ara magalin natin sige ka man bayad. Why ko bayad kaya nga kung late siya mo lang ginabayaran ko subong. Hindi ka nga buting ano bala sa imong nga bill dapat ga-reflect sa imong nga bill nga sa balayran mo sa bill na naka-reflect dira imong. Why? Tani i-reflect nila dira. Hindi ko sila mag-reflect ay kinadlok sila nga basi technical sila ay. Kag isa pa siguro kay isa pa may bill man kuya nga akon gid paano sila magkuan kaya man ang bill nimo butang to kundi ang bill na kadamo man sa mga additional charges na. Ibutang to sa additional charges ang imo yang kuan Kag tapos na rin gid issue nila sa kun may overpayment pa ning tatak nila. Ay nanong taga Siniko man ano hindi ka pa na master ang records? Ang pagtali sa ginabayad sa consumer. May ara ka pa pasulod ni sir. Pasulod ni sir. Pasulod ni sir alin September sir. September ni. Ano naging issue nila sa akon? Sa ulihin na. Tapos ari ang akon nga amount due. Ang amount due. Araho 494. Ang bayaran ko ari do. 494. Ang bayaran ko 1,134. 134. Tapos amuling din balance ko. Amuling balance ko. Tapos gasol. Ara man lang galina gasulubra ganing bayad mo niyo. May tatak na overpayment. May tatak pang overpayment. Tatakan pa overpayment. May overpayment pa din nga tatak ano ni man do ari ko dito. Ara
October naman, sir. Doon nagdugang lingin sa ulo ko, Mr. Di ako. Ilma. No? Dumabuang na. Ari mga kabyanan, hindi niya siling ulo istorya lang. Kay may bill nga ginapakita di sa aton, nga may mga tatak pa ning overpayment. May mga overpayment pa siya sa uli, amo na nga may overpayment ka na, na underpayment ka naman. Si Nico nanon naglingin ulo ta. Naglilingin ulo ta si Niao. Ini bayad ko overpayment. Mana lang ganin ni si Mr. Ilma daw kakalma lang yung pila na edad mo, sir? 59. 59? Oo. Way ka pa ka 60 kili, no? Way pa, walang 60 pa lang. Sa December 22 pa. Hindi ka gin hindi ka gin magpa-apekto sang imuni high blood sa siniko ni kay siyempre makuha ka pa sa pension mo, masisinta ka pa. Oo, gani Mana gani kay kalma ka lang? Ti lain gid sir. Lain gid ya, di pinsan ka ni kalma. Hindi ko katulog. Kay nga utdan ko yang mayo abi ko. May ko nimo gid sala no. Oo, gani ko na ako gid. Nag-overpayment ka pa da gani kili. Oo, overpayment pa ko di nga tatak nila o. Ti kuno na minus ni kuno kada kadto na minus na kuno. Ay nano chupi aw. Si Nico. Nano ni man kay balo ko may taga si Nico nga nagapamati diri kay nagalantaw subong sa Facebook live. No do kalain man magsiling do ka chupi aw. I-explicar nyo niya. Gusto ko yung may mag-explicar. Sinibuwas ipa-explicar tadi sa Siniko. Kaya kung hindi nila mag-explicar, makasilingit na nga daw kachupi tuod. Daw kachupilo Ay, Siniko. Nga si Mr. Ilma diri lalain niyo pakalma nila sa ako niya, sir. Ngaway ka na tingala. Nga nagnubo yung mga bill. Tika mo yaway makamunatingala? Ay nano nga. Tinga masulod nyo pa yung isa, tinga masiling nga, way kaya matingala kaya nagnubuo yung mobil? Way mo ginsabat nga siya, ikaw ya, wala ka natingala? Di ko mamulitig nga, kahit kung sinuong ko talang nga din. So tinunto na inyo ya si Nico ya. Kaya balo ka mo ya nga masyado kalayo sang diferensya, sang sunod yung bill nga gin-issue, kaga nag-zero reading, wala ka mo matingala da? Tapos ganun kayo nag-accumulate ang balayran sa tao ni. Kaga nag-reklamo siya, natingala siya nga ginutdan na sa kuryente, kaya dako na iya nga balansi balayran. Pamangkuton ibasol nyo pa sa consumer, kasi nga, amo na nang nagnubo yung mobile, way kayo matingala. Pwede man matingala. Ti kamuya, way kamuya matingala da. Inyo na yung obligasyon niya sa consumer. Ang pinakamay primary responsibility da kamo hindi responsibilidad sa consumer kay kamo ang nag-issue nagalantaw sa record da kamo nag-issue sang bill sang elektrisidad sang consumption sang consumer. Nakalabot pa isa ka tuig. Isa ka tuig na nga. Tuig 7 ka bulan. Dira nagapakita kung ano kapabaya kamo diya sa inyong trabaho. Isa-isa hunta ni papangitat na ni sino nag-game sang bill ni? Sino basa sang meter reading da? Kaya di ba sila mo kaginasakon ang basa sa imuda kontador, nagambal to nga to, siya lang bahala? Oo, siya lang kuno bahala. Pwede man kamo reklamo, pwede man kamo nga ibaliwala yun na. Amo nang ambal sa manug reading sa ako. Di manug reading kay responsable man ambala niya ang consumer nga. Nya ako nang bala da. Pwede nyo man nga ireklamo, pwede man ibaliwala lang mo na. Oo. Disregard. Pwede lang i-disregard. Disregard ko no. Ina do ginagawa Nakiboto na imo sang balayran mo nga gulpi lang sa isa ka tuig kag 7 ka bulan. Isiwan ka. Isa ka tuig kag 7 ka bulan. Nga nag-interchange ko. Nag-interchange kami sa balay. Interchange ko no? Di paano nag-interchange ang kontador? Kaya nga piyak nga balay dugay na to nga wala nagagamit sang kuryente, that's why ginukas ang kontador nila. Nga original nga kontador. Tiginislan sang kontador, bago nga kontador. Pag ilan sa bago nga kontador, hindi ka mo kabalo kundi ng ilang linya. Ginkuha nyo ang linya sang piyak kaya mo itong ginukas nyo yung mintusay nga ginhukas nila ang linya mo sa imong kontador. Kaya kita ko sa bago nga kontador na sang piyak balay. Kaya nga ang linya naman sang piyak balay, gintakot sa inyo. Ito ginago Inano man? Siniko, klaruhan nyo niya. No? Klaruhan nyo niya samtang wala pa maglilingin ang ulo sang consumer diyo. Do naglingin na gani guro Lingin gani ulo ko nga way kuya sang kilabtanan ni sa
sa kuryente ni Mr. Ilman eh. Sige sir, okay na ni, no? No, sir. Ibilin ko lang ako nga contact number sa imo. No, sir. Para tiksan mo ko, boss, bigay tabisang imo nga papel dira. Ariyo Kataguo mo na, hindi mo rin pag-ikuha na. Oo, sir. Basibla, ibutang mo ni sa basurahan. Hindi, sir. Mabilin ko sa akon nga contact number, no? Oo. Tawgan mo gikuha sa aga kay para nga matawgan ta si Atty. Lapure. Okay, ang general manager. Wala naman manager. subong kuryente, sir. Hindi ko ito kapamati sa balay. Ti may cellphone ka mangguro? Talaga lang mo mag-load. Checking ang cellphone mo kag mag Facebook. Mag-load. Pamati na sa piyak balay. Kay ato ni nga ipamangkot sa kay Atty. Arnel Lapuri. Mayo man ni si Atty. Lapuri kay sabto niya ni dayon nung. Anong gakuan ko, sir? Lalaki ang akon nga number do, gakalipat ko sa number ko. Sakto gid man 0910. Okay, sige mo na. Sir, sir, tinikuan ko sa inyo. Tiksan mo gid ko buwas kay para ma-regular tani. Ate Ario. Ang account. Ang account, ari ginapakita ni Mr. Ilma ang account sang Padbalay. May binayaran man sila, sakto man kung anong dako man ganing bayad nila di. Ang inyo kung sumao mo ni sir, ang balanse ko na kang bill. Ang inyo ginbayaran nila. Nabayaran O ginbayaran ni nila ang kung sumao mo ni sir, ang balanse ko nga ginisa nila kag ang akon nga bill. Pariyugid. Pariyugid. Tinano na yaman. Kabudlay man magsiling kita mag-akusar kita sa siniko nga tsupi kay balo ko yung hindi niya tsupi ang siniko. Sige lang. Okay, ipa-speaker ta gini buwas. Pagi taon taning nagabasa sa imo ang mitruhan kagang ang taga siniko. Sige. 20 minutos banwa ang nakaligas ng alas 5 magabalik kita. Pagkaligid lamang sang pila ka may importante nga mapanumdum. Standby. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko. Balik naman kami ng sa ng pagpangalaga diri sa Platuntunan Bombo Report Sunday edition. This time ko ako report Bombo Mia Francisco. Ini may kantanan sa isa ka sa stabbing incident, no? Naglalunta dito sa may duha ni kasi si parado nga stabbing incident sa southern part sa Negros Occidental. Sa piyakalinya, Bombo Mia, please come in. Kabombo Bombo dan pilason ang 23 anyos nga lalaki matapos ginlabo sa ulo sa syudad sang Kabangkalan. Pinason ng 23 anyos nga lalaki nga isa ka construction worker, residente sang sitio Mindangon, Barangay Orong, syudad sang Kabangkalan, Nobyembre 11, alas 9:30 sang gabi. Base sa investigasyon sang Kabangkalan Component City Police Station, ang biktima ang nagainom sa ila pulo
puluyan kaupod ang suspect. Matapos ang ila pag-ililom, gilayon man nga ginhambalan asang biktima ang suspect na magpauli na sa ila balay kag magtulog. Gilayon nga nagpauli ang suspect kag ginayo sang iloy sang suspect ang biktima nga patulugo na ang suspect. Pero samtang nagapalapit ang biktima, hinali ini ginalabo sa ulo sang suspect gamit ang binangon. Gilayon man, naging dala sang pamilya ang biktima sa Lorenzo Gaico District Hospital para mabulong. Samtang nakapalagyo naman sa subong ang suspect, kag nagapatigayon pa sa gihapon ang pursuit operation ang Kabangkalan Component City Police Station para maaresto ang suspect of Bombodan. Kag sa syudad naman asang Sipalay City, pirason man ang 68 na lalaki matapos nga ginlabo man asang hubog ang suspetsado. Nag-agom sa pila sa tuo nga bahin sang kamot ang 68 nga lalaki, residente sa Purok Malipayon, Barangay San Jose, Sipalay City, alas 9:50 sang gabi, Nobyembre 11. Base sa investigasyon sang Sipalay Component City Police Station, samtang nagakatulog ang 68 anyos na biktima, ginhangkat ini sang inaway sang suspect nga yara sa impluensya sang makahulugog na ilimnon. Gilayon man nga nagwa sa ira puluyan ang biktima kag hinali ini nga ginlabo sang suspect sang binangon. Nasamara ng suspect ang biktima sa natuo nga parte sa kamot pero naagaw pa sang biktima ang binangon sa suspect. Gilayon man nga gindadala sa Mercedes Demon District Hospital. Okay. Bombodan. Madali lang kayo nag-utod ka. Oo. Daw ipalapit-lapit bing palapit-lapit bisa mic kayo ka nubo sang imong audio. Habang subong Bombodan. Sige. Okay na. Sige, go ahead. Okay. So, gilayon man nung agindala sa Merceditas J. Montilla District Hospital ang biktima para mabulong. Kag samtang sa karon nakapalagyo naman ang suspect kag nagapatigayon sa gihapon sang pursuit operation para sa pag-aresto sang suspect Bombodan. So ang ini nga mga hitabo Bombodan may kinaangtanan gid no sa impluensya sang makahulubog nga ilimnom Bombodan. Sige. Sige, Bombodan. Ini ang balita gikan patrol. Ini si Bombo Mia May Francisco para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Mia. Duha ka separado nga stabbing incident nga nagalunta dito sa may area sang southern part sang Negros Occidental. 32 minutos sa kaligid sa taglang alas 5 ginakulabos na kinabanwa sa oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Report Sunday edition of the night kita karon sa palatuntunan Bombo Harana kag iban pa upod sa gyapon sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Leccionis para sa #1 na most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ikaw lang ang aking ibigin sa kalipay ukon sa kasubo, sa kahamungayaan ukon sa kaimunon, sa maayong lawas ukon sa balatian, tubtob sa amon kamatayon. Ang Pamilya Karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani, mabakod nga sarandigan sang katilingban, naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Mayong hapon sa inyo tanan, inig hapon ninyo abyan sa kanginan, Sister Mercy Rosano, sang Daughters of St. Paul, nga nagka-welcome naman sa inyo tanan diri sa atong programa, Ang Pamilya Karon. Kinatamyaw man naton sang isa ka mayong hapon, kag malipan nyo pagpamati ang tanan naton yung mga suki sa kanginan, diri sa atong programa. Ilabi na gid ang atong mga kauturan nga yara sa malayo nga lugar nga malabutan sining atong programa, kag subong man ang mga pamilya nga nagatipon subong nga hapon sa paggulat sa sining atong programa Ang Pamilya Karon, nga nagaabot sa inyo kada Domingo sang hapon. Malipayon man nga pagpamati sa aton mga tagsulat, sa mga nagapadala sang ila sulat sa aton, kag nagapaabot man sa ang ila mensahe kag prayer intentions paagi sa text messages. So nagasunod sa aton via live streaming, ilabi na gid ang yara sa Guasang Pungsod, sa New Zealand, sa Caribbean, sa Kuwait, damo da nagasunod sa aton, US, sa Canada, kag iban pa nga mga pungsod. So kamo dira nga nagapamati, pwede kamo mag-comment, mag-like or share kag makita nato ng inyo nga mga pagpanamyaw dira. So matamyaw man namon kamo. So kabay pa nga yara kamo tanan sa mayong lawas, kag nagapadayon nga nakabuhi sa bugana a grasya gikan sa aton mahal nga Dios. Kag sa gihapon, kaupod naman nato ng atong regular kag always available nga manuglay sa kahanginan, nga wala sing iban kundi si Reverend Father Francis Perez, ang Cora Paroko sang Santo Niño, Pasay Parish, Hilvicha Heights, Bacolod City. Mayong hapon, Father Francis. Mayong hapon, Sister Mercy, kag suman sa tanan nga tagpalamati.
Si Father Francis Perez ang inyo alagad kag abyan sa kahanginan. Ari naman kita subong sa pagpamalandong sa aton kabuhi bilang isa ka panimalay sa katawhan sang Dios. Sa aton programa, ang Pamilya Karon. Espesyal man naton nga ginatamyaw subong nga hapon ang atong tagsulat nga si Leah. Siya magasaysay sa aton sa iya nga problema sa kabuhi. Gani iampo naton sa Ginoo ang iya palaligban, kaupod man ang mga intensyon sa iya pamilya kag ang tanan nga pamilya. Gani upod kay Lian, mga muyo kita. O Diyos nga mahigugmaon, amon ginabayaw sa imo ang tanan nga pamilya. Ilabi na gid ang mga amay kag iloy sang tagsa ka pamilya. Amon ginatugyan sa imo ang mga intensyon sining amon utod nga si Lian, kabay nga maangkon niya ang kapawa nga iya ginakinahanglan sa siningation. Ginoo, tuburan sang himpit nga pagigugma, ipadala ang imo espiritu sa pag-iusa sa tagsa ka pamilya. Kabay nga sa tion sa mga pagtilaw nga nagaabot sa kada pamilya, dugangan pa nimo nga ibubo ang imo grasya, agod maeksperiensyahan sang kada pamilya ang imo pagpanghikot. Hugpo nga ang kada isa sa unahuna kag balatyagon. Kabay nga hatagan mo sa bago nga kusog ang tagsa ka pamilya, sa tion sa mga pagtilaw nga nagaabot sa ila kabuhi, agod ini mangin oportunidad man sa pagtubo sang ila pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi sa imo anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Paagi sa isa ka drama, pamatian nato na pagsaysay ni Lian sang iya palaligban, nahanungod sa iya nga best friend, nga wala naging honest sa iya nga bana. Pamatian naton ini paagi sa isa ka drama, kag ini pagasugdan man sa pagpanugyan ni Father Francis. Dear Padre, tawgal ako sa ngalan nga Lian, nagapanuigon sang 25 anyos, dalaga. Ang problema nga gusto ko gid pangayuan sang laygay, natungod ini sa akon abyan nga si Gemma. Magkasilingan kami, kag magkatubo-tubo. Matahom siya, gani madamong nagalagas-lagas sa iya. Isa na dira si Richie. Mabuot si Richie, kag maayong ila pagpangabuhi, tungod may maayong nga obrang ginikanan sini. Hindi man sa pagpanghikay, Padre, pero madamong nagasiling nga hindi bagay si Gemma kag si Richie. Bangod sa hitsura sini ni Richie. Agud mahang paninyong tanan, ari ang akon pagsaysay. Day, bebisita sila ni Chay Gingging nga nag-abot. Buti ko, hinablos niya. Kagdara mabakasyon. Gwapo mo? Hi, Gemma. Ikaw lang huo. Basta gwapo gani, dogalalaway kagid. Ara si Richie ho. Dugay na lang pangaluyag niya sa imo. Ah, di ko na si Yaya ah. Kabalo ka naman kun nga ah. Mabuot man si Richie no. Maayo pang pangabuhi. Kag patay nga patay sa imo. Kung siya man lang, mapatoka na lang ko sa pato. Day, nakilala ko ng hilablo si Chay Gingging. Sinabi ng ngalan niya. Uy, matuod? Oo, ginahagad nila ako sa iya mga pakaisa nga masing along karon sa gabi sa ila. Di, nagsugot ko eh. Ano? Bago mo palang gani makilala, nagpasugot ka na? Basi kung suplado na, no? Hindi ah. Kanami sa iya mag-istorya. Nalingaw ko gani mo. Upod bala karon sa akon? Hindi kuya ah. Bala ka. Samtang nagasing along, nagainom-inuman sila ni Gemma. Gani nahubog sila. Kag wala na nila mahibalan ang ila ginhimo. Pagkaligad sa isa ka bulan, nakibot na lang ako sa pagkadto ni Gemma sa balay. Kaginsugid, nga nagpauli na sila ni Nabin sa ila, kag wala ini magpahibalo sa iya. Sa pagpadayon ko pagid. Uti,
Ano gid ko magpauli sinabi nga wala magpahibalo sa imuhaw? Nga masubuan ka gid. Day, hindi ka gid magpanugid bisan kay sino, ha? Ha? Ay, ngaahaw. Ano inaahaw? Minatabo sa amon. Kag pamatsyag ko. Nagabusong ako. Ano? Oh, Diyos ko. Gemma? Ote, ano na lagi na karon? Batunon ko na lang si Richie, Kaghagaron ko siya nga magpakasal. Buwas dayon. Ano? Gintuman mato ni Jim ang ginsiling niya sa akon. Ginbato niya si Richie, kag nagpakasal dayon sila nga duha. Sa pagpadayon ko. Day, kung magpabunyag ko, ikaw ang isa sa mga maninay, ha? Abi mo, nalipay si Richie na nanging tatay na siya. Ay, wala kayong malipay para sa akon? Malipay? Gemma, gintunto mo si Richie. Pwede bala? Hindi na natin pangambalan, ina. Hindi paguba ang kabuhi ko. Ang kabuhi namon sa anak ko. O kung base ko nahisa ka lang, kay palangga ako ni Richie, kag maayong pamilya niya sa akon? Ano? Kung magwa man nina nga istorya, wala ako sa ibang nga sukton, kundi ikaw. Kagkalinti na lang nga mag-abyan kita. Gemma? Padre, ginakonsensya man ako sa pagkonsinti ko sa ginabuhat sang akon amiga. Wala gid sumay nakahibalo bahin kay Gemma kag kay Nabin. Apang tagsa nga makita ko si Richie nga nagakugos ang bata nila, naluoy ako sa iya. Kag ginakonsensya ako. Padre, hindi ako gusto nga magguba ang ila pag-updanay nga duha, kag magadako ang bata nga wala sing kilalahon nga amay. Anong himuon ko, Padre? Laygay man ako. Kag pamatian ko gid ang laygay mo. Madamo gid nga salamat. Ang tagpadala, Lian. Karon nga adlaw aton nga ginpili ang sulat sa isa ka maukod man naton nga tagpalamati. 25 anyos kag dalaga si Lian. Ang iya nga concern, ang iya nga balatyagon, hindi para sa iya kundi sa problema sang iya nga abyan nga si Gemma, kasilingan, siling niya. Kag subong man, ang mahimo nga matabo sa ulihi sa iya nga abyan nga si Gemma. Isa sa mga bagay nga aton talupang dundre sa aton nga pamilya, kung ano kita kasinsero sa aton nga relasyon sa isa kag isa, kay para sa akon ang abyan is a special gift sang Ginoo para sa aton. Isa ka abyan nga masami aton nga ginapautwasan sang tanan naton nga mga palaligban, kag bisan anuman nga masumalang naton sa matag adlaw naton nga pagpangabuhi. Lian, ang imo lang iya nga concern ang matabo sa ulihi. Hindi kita mag-prejudge, labing hinigugma nga mga kauturan antes hindi naton mapamatud-an ang kaundan sang iya nga pagkatao kag subong man sang iya nga batasan. Gemma, hindi mo pagbatonon si Richie kay sila nimo kalaway, manggaranon sila, maayo ang pangabuhi, pero ang itsura lang iya, hindi mo maluyagan. Hindi ako iya kay kalaway sa iya, kung siya na lang, mapatuka na lang ako sa pato. Nami ka Gemma, no? Ano karon ang guwa, kundi gintuka ka sang ahas. Tanawa na, Gemma. Hindi ka magpanghitsay, kay masiling naton, ang panglabas nga itsura sang tao, hindi amo ina ang kaundan sang iya nga personalidad. You cannot judge the book by its cover. Kung pangluwas ang aton nga basihan sa aton nga pagtanaw sa persona sang pagkatao, hindi amo ina. Ano na karon? Nakabati ka nga nag-abot ang isa ka bisita sang inyo man nga kasilingan dira kagwapo. Bangod sina naganyat man ikaw kay may sing along. Inom-inom, tubtub sang ulihin na hubog, kag ano ang natabo.
nagpauli nga way magayat ni mahibaluan. Kag amo na isa ka bulan ang nagligad kag imo na nga nasapuan nagabusong ikaw. Sino ang imo Jema nga palapitan? Agod nga isugid ang imo nga sitwasyon? Si Lian mangyapon ang imo nga abyan. Kag ang imo nga desisyon agod masulbar ang hindi ka mahuyan, nagdesisyon ikaw nga batunon ang paghigugma ni Richie nga nagapangaluyag sa imo, undadat pakasal ka mo dayon. Sa malipot nga istorya, nagwa ang bata, kagamoy na subong ang problema mo liyan. Sa tagsa ka tinion nga makita mo si Richie, nga nagakugos ang bata nga hindi iya, ginakonsensya ikaw. Kagamoy ng kabangdanan nga dira nagsugod ang inyo nga duwa nga konflikto. Kag kininbitar mo siya nga mamaninay, pero sa kasinsero iya ni Lian Jema, nagpahayag siya sa imo nga hindi nagakabagay. Kag amo ina, ginpaandaman mo Jema si Lian, nga kung nabuyag-yagan ang sekreto, waay na sang iban pa nga nagpalapta sini, kundi si Lian nga imo abyan. Jema, una bes, sa din ikaw nagpakasal, sa judge, sa mayor, o kon sa simbahan. Kay kung sa simbahan, kadamo pa sa mga proseso nga imo pag-aagian antes ikaw magpakasal. Una gid, Jema, may duha ka porma antes magpakasal ang lalaki kag babae. May ara dira ginatawag sa preparasyon sa pagkasal, canonical investigation. Kag pagkatapos, may ara dira nga canonical interview. Ang primero nga punto dayaya nga ti inyo dira sa canonical investigation, inyo ginasulat ninyo dira ang inyo family background kag ang iban pagid. Kag may ara dira ang canonical investigation kag canonical interview, private ini siya. Kag pagkatapos ini, taguon ina nga papilis. Kun pananglit may problema sa ulihi nga magtuhaw, dira sinabasihan kay may nagatuhaw iya nga ginatawag nga church annulment sang kasal. May ara dira pamangkot. Sa sekreto lang, samtang ginasiparar ang lalaki kag babae sa pamangkot, kung ginapamangkot diya sa lalaki, the same sa babae, may ara dira siling. Kung mahibaluan mo nga ang imo nga nubya may nagliligad nga kahapon, kagin pabusong siya, pakasalan pa nimo siya? Ti kung magsabat ang lalaki nga hindi, way na nakabalo ang nubya. Ti kung magsabat ang lalaki nga hoo, bisan nahibaluan niya nga may past experience siya, nga ginpabusong siya sang isa ka lalaki, kag waay siya nagpanugid, kag kung nagpanugid gid man siya, nga ginpabusong siya, pero ginbayaan siya, kag kung mag-abot ang problema, nga mag-apply ka mo sa annulment, bukaron ini nga mga papilis nga inyo nga gin-ansiran kay antes ka mo mag-answer dira, nagasiling dira, waay kopyahanay. Sikreto ini. But singa noon, ang answer sang babae, way kahibalo ang lalaki, ang answer sang lalaki, way man kahibalo sang iya nga sabat. Okay, Jema, gininto mo si Richie. Sa ano nga pamaagi? May kahapon ikaw, ginpaangkon mo si Richie sang bata nga hindi iya. Ti ano na karon? Ti madiskubrihan bini karon ni Richie. Sa tanan nga tagpalamati, may isa ako sini ka-eksperyensya. Na-assign ako sa isa ka parokya sadto, long time ago. Kag samtang nagakasal ako, may isa ka babae nga nagsinggitan itigil ang kasal. Oh, nakatagalig pa, ha? So pagkatapos dagan siya pakadto sa altar, sa lugar gid nga sa diin ara ang nobyo kag nobya, kag ara ako sa ila atubang, kag ara mga maninoy kag maninay nga nagatindog. Siling ko sa iya, anong miss ang problema mo? Nga itigil ang kasal. Siling ko miss, kinanglanon ko ang imong legal nga papers, kun nga ang aluyag mo nga untaton ang kasal. Siling ko anong imo prueba? Ari ang prueba, gihintudlo niya ang bata. Ang bata, siguro mga 4 na katuig. Siling ko, miss, hindi ko kinanglan ang bata. Kinanglan ko ang legal nga papers. Teka, hindi niya ko madali-dali. Sinya, konsentidor ka nga pare ka.
Lingko miss, may provision bala sa civil law. Nga kon bisan ano nga klase sang relihiyon, kung may services, kag may isa katawo nga magdisturbo sini, kag mauntat ang services either misa o kung sa iban nga relihiyon ang ila services sa pagtuon sang pulong sa Dios, kag madisturbo ini, pwede ikaw maakusar. Ti amo to lingko, kung hindi ka gani maguntat, ipapriso ta ka. Ti kay kadamo sa mga tao ba, ang mga tao iya bala inang hinigog matag palamati. Grabe mga manininga dayon. Damo na dahil sa guwa sang simbahan ang nagapundo. Silingko, kwa ka mo pulis. Dugay-dugay ara na pulis. Ti amo to, silingko sa iya, ari na mga pulis. Kung hindi mo gani mapakita ang imo nga legal nga papers, kang nagdisturbo ikaw dire, ipadakop ta ka, ipapriso ta ka. Sus, nagwa siya. Kag pagkatapos, sige ang singgitan niya. Recess, ginpasirahan ko ang simbahan, pagwa niya. So, giniimbestigar ko ang lalaki. Kag ang babae, ang kalaslon mismo. Sila akon nga natabuin eh. Sino to siyang babae? Siya, Father, actually, nag-updanay gidman kami sina nga babae. Sino tinano ni karon? Niya, Father, sa sulod lang sang anom namon kabulan nga pag-updanay, nagbata siya. Amo na nga ginbulagan ko siya. Ti amoy nang kabangdanan, kung nga ginalagas niya ko subong, inang bata nga ginpakita niya sa imo, hindi ina akon bata. Abi nyo, ano ako ni ginhimo? Ginkasal ko sila outside the mass. Nga waay na sang damo pa nga mga tao. Kay kompleto, kay waay man sang impedimento, waay man sang papilis, para dira. Jima, gapamati ka? Ginpaangkon mo kay Richie ang bata nga hindi iya. Ano ang masiling sang iban nga mga tao? Panakip butas si Richie. Nga Richie, pariyuman sang akon ginsiling sa tong tao to. Siling ko, anom kabulan, pag-upod mo sa iya, primero ninyo nga pag-updanay, way kagidya iya sang hinalongong nga nagabusong siya. Kag Richie, kaluluoy ka man. Pero kung si Richie nagahigog magid sa imo J-man tuod-tuod, kay ti lipay gid sa pirmi magkungklong sang bata mo. Imo na bata, hindi kay Richie ha. J-man, pamati ka, hindi pag ipaangkon kay Richie ang bata nga hindi iya. Maluoy ka man. O galing ang problema mo subong iya lian, naluoy ka man sa bata, kay magdako siya nga wais ang kilalahon nga amay. Yes, maayo ina siya. Lian, hindi iniimo problema. Pero Jima, wa isang sikreto nga hindi mabuyagyag eh. Abi karon kay may iban bi karon iya nga mag-intra iya sining problema mo. Iya kabalo ka man sa mga tao subong nga panahon. Kag sugira niya bi karon si Richie karon nga amo ina ang natabo sa imo nga nagbusong ikaw bangod sang sing-along kag nagbusong ikaw bangod kay ginhimoslan ikaw kay hindi ka man ayan magpatuka mapatuka ka ng sapato kay kalaway kay Richie anay gabusong patuka ka sa ahas ya bangod sang ilimnon nga nahubog ka. Amo ini mga pamatanon nga nagapalamati subong mga estudyante leksyon ini. May kilala man ako nga isa ka bus, nga isa ka driver sa PIO. Nya ba, Father, sang nagligad nga simana may pasahero ako. Singko te, anong problema sa pasahero mo? Nya teenager, mako niya mo nga hindi nagidya mapuslan iya ang babae. Ya, pwerte ka ubog. Singko te, natigindala siya isang teenager man sa isa diri ka kwanriho, isa di ka hotel. Amo man ina, Jima, ang ginhimo mo. Abi mo, kung madiskubrehan ina ni Richie, galing kay overlap gitsa sa imo eh. Di basi gwapa ka man guro iya eh, Jima, pero si Elaw ay, tinami man na iya nga nami man na komposisyon, pero, Jima, kung mahibaluan ni Richie kag tindugan ginya iya, kag ang iya nga pagkabana, kag kilalahon niya nga hindi niya bata, gali nang iya ginakilala nga bata, impedimento ang ginhimo mga daan, Jima, from the very start. Way kabalo si Richie nga nagabusong ka. Ti, isa na iya sang ground sang annulment, Jima. Ti, ano ni karon matabo karon iya kay Lian, kay siya lang nakahibalo. Lian, hindi ni imo problema. Ti,
Kung sigihon mo, yes, di mo ginakonsensya ikaw, magtulog kay Richie nga nagakugos ang bata. Kay nalipay gid siya nga may bata na siya. Pero gali, hindi iya. Baw na man, Jima man. Nalipay ka man, nga nagpanginto ikaw. Panakip butas, gintabon-tabunan mo lang imuhuya, paagi sa pagpakasal kay Richie, nga grabe ang kaluyag niya sa imo. Paminsira ina, makatulog ka man sina Jima. Ti siling nakon gani, lian hindi ni imo problema. O galing na luoy ka lang. Ti, ready ka lang lian sa ulihi nga mga inadlaw, no? Kay basi mabuking ni si Jima, kag ikaw naman sini ang iyang pasibangdan. Ti, kung ginakonsensya ka man, Jima, kay ti, kung ginainbitar ka subong ni Jima nga ikaw isa sang maninay, anong papel sang isa ka maninay? Either sa kasal o kung sa bunyag mo, especially sa bunyag. Kung ikaw iyang maninay, ikaduha ikaw nga iloy Ikaduha ikaw nga iloy. Meaning to say nga ti, kung ano mangin problema sang bata sa ulihi, bilang ikaduha ikaw nga iloy, kag ikaw ang liabi, liyan sang problema ni Jema kag sang bata. Ang bata subong way pa niya hinalungong sa nagakatabo. Amo ina, labing hinigog mga tagpalamati, subong sa aton programa ang pamilya karon, sa mga kalaslon, kung may mga inagihan kamo, hindi lang ang babae, kundi ang mga lalaki man. Kung may mga inagihan kamo, kung may bata kamo sa lain nga babae, isugid na inangadaan, antes ang kasal. Kaysa kasal, ang busong hindi solusyon nga magpakasal. Kag amo man ina, nga kung may problema, lalaki kag babae, hambalin ninyo nga daan antes. Prangkahanay ka mong daan sa mas temprano. Kaya agun nga kung mag-abot giman ang tinion nga sa diin mabuyagyag ang tanan, hilway na, way na sang problema. Lian, salamat gid sang imo nga sulat, no? Madamo gid nga salamat. Kay ti isa ini kadako nga leksyon, kag dako man ini naton nga panganinawan, nga makabulig kita sa iban nga mga inosente, ilabi na gid subong sa mga teenager. Abi nyo, labing hinigog mga tagpalamati, bisan diin man kamo subong nga banwa, syudad, kabukiran, sa baybay o kung diin man. Subong to tell you, kadamo sang mga kabataan nga ginabunyagan nga sa diin wa isang ginakilala nga amay. Single mother. Why? Bangod pagkatapos nga natabo kag nagbulusong, may mga lalaki nga naibaluan nila kag nagpalagyo sila sa ila responsibilidad. That's why nga ti pagpabunyag pagpamangkot diin ang tatay, father, single mother. Waay na sila nag-ako sang responsibilidad. Amo man ina, kung tani Jema ang imo ginhimo, insugiran mo nga daan si Richie, agud nga kun mabuking ikaw, waay na sang problema, kay nahibaluan niya nga daan sang temprano pa. So sa inyo tanan, labing hinigog mga kauturan, ginaagda ko kamuliwat sa pagpadala sang inyo nga mga sulat. Ari kami, Sister Mercy, si Ray, ang aton nga technician, magabulig sa inyo. Bisan sa ano nga pamaagi, bisan sa paglaygay lang. No? Jima, kung may tinion, no? Pangitaan lang ko, buligan ta ka, or either, kung duwa ka mo ni Richie, agad maistoryahan naton inisang maayo. Kung hindi ka ready, okay, taga isang panahon, agad nga masulbat ang problema, temprano pa. Sa inyo tanan, labing hinigog mga kauturan, si Father Francis Perez sa gihapon, nagpasalamat sa inyo, sa inyong suportar, sa inyong mga sulat, sa inyong mga problema, kag nagatamyaw sa inyo tanan. May God bless us all. Madamo gid nga salamat Father Francis sa imong mga pagpanugyan sa aton utod nga si Lian, kag kabay pa nga ini makabulig gid sa iya. Salamat man Lian sa imong nga sulat,
kag sa imo pagsalig sa sining aton programa. Kabay nga makahatag diini sang kasanag sa imo panghunahuna kag katawhayan sang imo balatyagon. Aton dumdumon perme nga ang Dios maayo. Amo nga makadangop gid kita sa iya. Ilabi na gid sa mga panahon nga wala kita sang dangpan. Ang Dios namatay kag nabanhaw. Amo nga may kabuhi kita sa iya. Mga abyan, madamo niyang salamat sa inyo pagpamati. Pagsunod sa ating aton programa, ang Pamilya Karon. Sa mga nagpaabot ang ilang prayer request, amon gid permi ginadumdum ang inyong mga prayer intentions. Sa tanan nga nagasunod sa aton via live streaming, nagka-comment, like, or share. Madamo gid nga salamat. Tubtob na lang anay kita diri. Magabalik naman kita liwat sa masunod nga Domingo sa sining atong programa, ang Pamilya Karon. Sa amuman gihapon nga takna ag sa sinigihapon nga istasyon. Aton man ginapasalamatan ang tanan nga nagpatigayon, agon ini nga programa mapalayag sa kanginan. Ilabi na gid sa aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag sa tagdumalahan sang sining nga istasyon sang radyo, Bombo Radio Philippines. Kabay nga ang bendisyon sang mahal nga makaako, magkapabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Inigihapon inyo abyan sa kanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul nga nagasiling, May God bless us all. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkadungganon sang isa ka panimalay nga labing importante ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang
ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw, magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1800. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, just minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa gabi. Mayang gabi syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos ng Pilipinas, sa bugos ng kalibutan. Welcome na sa pagpangalagid sa Bombo News and Views Evening Edition. At lokita sa Domingo, petsa 12 sa bulan na sa Nobyembre, 2023. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One man. Samtang sa atin naman niya, Bombo Radio kay Star FM Christmas Countdown. 43 kadlaw na lamang nabilinan tes ang adlaw sang Paskwa. Kakaroon ka to naman kita sa aton nga mga headlines. Sa aton nga balita lokal, 288 ka unit sa Yuhong Village na tala na nga turnover sa bulan sa Disyembre. Seal of Child-Friendly Local Governance Audit Award nabaton sa syudad sang Silay, Negros Occidental. Pagsalig sa kaugalingon ng inilyabe sang rank 7 sa pharmacist licensure examination. Isa ka Bacolod nun na nakip sa nakapasara sa physician licensure examination. Barangay Granada Mascara Dancers nakabaton sang imbitasyon nagikan sa Cebu City agad niya mag-perform sa Sinulog Festival, kasubong man nagikan sa London kag Hong Kong. Asod-asod niya kaso sang attempted rape na record sa syudad sang Sagay, Negros Occidental. Sa balita national, House Speaker Martin Romualdez nagpasalig nga dugangan ng pondo sang Department of National Defense sa 2024. Kompanya nga Flava nga nagahimo sang vape investigaran sang Kongreso. Kapin 1,500 ka mga LGU sa Pilipinas mas preparado na sa tiyon niya magluntad ang sunog kay iban pa nga mga emerhensya nga nagakinahanglan sang gilayon nga bulig. Sa balita international, US President Joe Biden kag Chinese President Xi Jinping natala na nga magkitaay. Balita sa inampang Filipino basketball player Matthew Wright ginpakunahan ang Kyoto Harnaris matapos magdaog batok sa Shinshu Brave Warriors. Sa balita sa entertainment, Miss Universe Philippines 2021 Beatriz Luigi Gomez nagpabutyag sang suporta kay Michelle D para sa nagahilapit niya Miss Universe pageant.
Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 12 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa gabi. Kagumaya ito makabumbo atin yung mga headlines. Kagkaroon sa lang sa detalye na sa ating kapaunang mabalita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo, Glory Faith El Shario. Kag Bombo, Zaldi, Foro, the second kagkaroon sa lang sa detalye na sa ating kapaunang balita lokal. Target nga ma-turnover sa masunod nga bulan sa Disyembre ang 288 ka housing units sa Home Village sa Barangay Vista Alegre, Bacolod City. Ini kasunod sa direktiba ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa flagship program sini nga pambansang pabahay para sa mga Pilipino housing o kon 4PH program. Ini nga yung Home Village ang pinakauna nga makakomply sa programa sang presidente. Ang unit sa Home Village ang nadisenyo nga may 4 o kon 4-story buildings, naka-box type kag naka-tiles nga CR kag ang pumuluyo na ang magdesisyon sang interior design. Isa sa suhestyon sa karon ang pagbutang sang elevator para sa mga nagabusong, senior citizen kag persons with disabilities. Sa kabugusan, 10,000 ka mga units ang target sang syudad sang Bacolod. Samtang pasidungog para sa syudad sang Silay ang nakuha sini nga award nga Seal of Child-Friendly Local Governance Audit. Sa interview sang Bombo Radio kay Silay City Mayor Judith Gallego, ini nga pasidungog ginhatag sa Department of the Interior and Local Government. So sa alkalde sa mga programa nga gipatigayon sa Department of Social Welfare and Development Silay City, City House kag mga ahensya nga nagbulig sa pagatipan sa mga kabataan, nakuha sang syudad ang Seal of Child-Friendly Local Governance Audit. Nagapatigayon sa feeding program ang syudad kasubong man ang seminar sa mga ginikanan kaupod ang mga kabataan. Nangin masanyog man ang programa sa syudad sa pagkooperar sa mga barangay. Payag ni Gallego, ginkalipay sini kaupod ang Silainon sa dako nga pasidungog nga nabaton sang syudad. Nakita ko nga lumupa na sa syudad sa Silay no nga amang kami dara first man sa iban lang local government unit. Tingwasan tanan no nga mga involved mga department at mga barangay sa mismo. Ang positive impact na siyempre ila din nagidno sa mga ginikanan no ti mo man sa pag man sa ila kabataan no sa pag involved no kuno mga programa kang LGU kang barangay. Si Silay City Mayor Judith Gallego. Samtang pagsalig sa kaugalingon na nagduso sa estudyante sa Kolehiyo San Agustin, Bacolod, nga nangin rank 7 sa Pharmacist Licensure Examination. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Davon Tribunsay Ralo, nga tumandok sa Kabangkalan City. Hindi pa 100% nga nabaton sini sa iya kaugalingon nga nagtop 7 ini sa licensure examination. Sunod diri, mabudlay ang board examination na mga luyag lamang niya nga makapasar. Apang sa pag-abot sang resulta, iya nga ginkakibot nga makita ang iya nga pangalan nga nalakip sa top 10. Consistent din last terman si Ralo kag naggraduar sang Hulyo o Hunyo bilang cum laude. Sa pamilya naman sinay mayara sang doktor, dentista kag nurses amo nga nagkuha ini sang pharmacist. Aminado si Ralo nga dako nang pressure sa iya ilabi na nga dako man ang gina-expectar gani diri apang akon gikan diri apang gindumdum lang sini nga dapat hindi sini pag-pressure ang kaugalingon para sa iban nga tawo. Sa karon plano sini nga magpahuway anay kag mangita sang trabaho. Pahayag ni Ralo nga dapat nga magsalig sa kaugalingon kag iduso ang kaugalingon sa tubtob sa masarangan. Ginapamutawi ko sa akong kagalingon nga kaya ko. Kay if you trust yourself nga kaya mo, makaya mo gid siya. Kay if you will not have that certain trust sa imo self, you will not have that certain push to strive hard nga i-push through kag malaban sa board exam. Dapat may ara kagid nga trust imo kagalingon, trust sa imo nga nabal-an, kag trust nga makapasar ka. Ang kaban sa pagpayag ni Davon Tribunsay Ralo, tops akon rank 7 sa Pharmacist Licensure Examination. Hindi mabayran ang kalipay sang isa ka doktor na gikan sa syudad sang Bacolod matapos ka nakapasar sa Physician Licensure Examination 2023. Sa Good Morning Philippines, ng pakigbahin ni Dr. Adrian P. Abalahon, ang medical school journey sini ang daw kaangay sang nagapanglakaton sa Jurassic Park bangod madamo sa mga pagtilaw nga kinahanglan nga malampuwasan. So kaya balahon sang bata ini na-amaze na lamang siya sa mga individual nga nagasuktok sang puti. So diri wala gid nagsulod sa paminsaron sini sang bata pa nga mangin isa ini ka doktor, apang ginaduso siya sang iya mga ginikanan nga magkuha sang kurso o kon profesyon nga service oriented. Bangod sa pagduso sa iya mga ginikanan, nagtubo wa ng ideya sa iya paminsaron nga mangin isa ka doktor. Nagkuha siya sa iya pre-med o
on pre-med course nga BS Medical Technology sa University of Negros Occidental Recoletos antes pa ba nag-proceed sa medical school sa West Visayas State University College of Medicine sa La Paz, Iloilo City. Ginkalipay man sini nga isa siya sa 96 nga nakapasar out of 107 nga nagkuha sa physician licensure examination subong nga tuig. Ginpayag man sini nga dako man nga bugal nga siya ang labing una nga doktor sa ila pamilya. Ginpasalamatan sini ang iyang mga ginikanan, mentors kag mga tawo nga nagbulig sa iya nga journey kay ilabi na ang tanan kag ang Ginoo nga nagtugot nga mayin isa siya ka lisensyado nga doktor. Panugyan sini sa magakuha sang medisina, kasubong man sa nagakuha sang medicine course, agud nga mangin doktor, hindi gid pagkalimtan ang magpangamuyo, bangod ang Ginoo ang nagapamati sang aton ginapangayo paagi sa aton pagpangamuyo. Amin na duman ini nga mahal magkuha sang kurso nga medisina apang dako ang pagpasalamat sini nga sa West Visayas State University siya naka-eskwela bangod ang tuition ang subsidized sa Commission on Higher Education. Gipayag man sini nga ang mga graduates sa VIVSU ang mayara man sila sang patigayon nga return of service o kung pagserbisyo sa Pilipinas bilang mga doktor kag nakaibalo man ini nga ginakulang sang doktor ang pungsod. For me, ang dream to be a doctor was originally started from my parents, no? Nang kapanomdom sila na sang isa ka profession na service-oriented and as well as makabulig sa mga tao. Pero sa ako niya personally, lagi ko niya nag-think sang gamay pa ko nga gusto ko mag-doktor. Ako niya gani. So, nagusto ko lang yung namian ako maglantaw sa mga tao nga nakaputi. Si Dr. Adrian P. Abalahon, ang physician licensure exam passer. Samtang ginahulat na lang sa Barangay Granada, Mascara Dancers ang kumpirmasyon nagikan sa alkalde sa siyudad sa Bacolod kung madayon ang mga ini sa pagpadulong sa Cebu City sa madason nga tuig para mag-perform bilang guest performer sa Sinulog Festival. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Mark Philip Espizo Lamerez, mayara na sila sang nabaton nga imbitasyon nagikan sa Cebu City para sa Sinulog apang wala pa sang klaro kung madayon ang mga ini. Suno kay Lamerez sa tion nga mag-perform ang mga dancers, nagapili ang mga ini sang star dancers nga ginapathagan ako nga ang iban nga hindi madala agod nga makaperform. Ginpaig man sini nga mayara man sila sang imbitasyon nga nabaton agod nga mag-perform abroad nga ginalakipan sang London sa bulan sang Hunyo kag Hong Kong sa Pebrero sa madason nga tuig. Sunod diri ginasiguro man nila nga pang world class ang ilang performance sa tion nga sila ang mag-perform abroad. Agod nga masiguro nga may handumon ang mga foreigners nga magbisita sa syudad sa Bacolod agod nga maglantaw sa highlights sang Mascara Festival. So far, sir, may invitation kami sa London, no? Sa kay Ma'am Temang. Dason may upcoming kami nga invitation man sa Hong Kong. Gina-confirm sa amon nga city para ma-workout ang amon nga gwa. By June siguro, sir, Independence Day man ang schedule. Ang kaban sa pagpahayag ni Mark Philip Espizo Lamerez, ang choreographer sa Barangay Granada Mascara Dancers. Samtang sa dugang nga balita, asod-asod na nga mga kaso sang attempted rape ang ginapayag na tabo sa syudad sang Sagay. Una diri, isa ka persona ang nagpost sa social media nga nagapaalarma sa mga kababainhan, partikular na sa mga may night classes. Iniwangod jutayan na lamang nga magalugusan ng iyang mga pakaisa nga first year college sa Northern Negros State College of Science and Technology o Cononascost, New Site Campus sa syudad sang Sagay. Sa post kimpayag nga kaupod sang biktima nga nagsakay sa isa ka tricycle ang iyang mga classmates matapos ang klase. Apang matapos nga mga kapanaog ng iban, ang pakaisa na lamang sini ang nabilin nga sakay sa tricycle. Apang natingala ang biktima nga naglapaw na sa ila boarding house. Padayon gihapon ang pagpadalagan sang driver. Tubtob nga sila ang nakadangat sa kakampuhan kung sa diin ginpawag sa driver ang biktima gamit ang kutsilyo nga ini ang magsulod sa kampo. Ginapakamaayon na lamang sini nga may naglabay nga isa pa ka tricycle nga nasalbar sa nagsalbar sa iya nga pakaisa. Kasunod sila ang nagpa-blatter sa Sagay City Police Station apang bangod sa Kakulba. Hindi na madumduman sang biktima ang nawong sang suspect kasubong man ang nagbulig sa iya nga tricycle driver. Magluwas sa iya may isa man ka babae nga nakitaan nga nagahilibion samtang nagadalagan gikan sa crossing Sagay. Ang babae ang nagapahayag nga siya ang ginalagas sang puti nga van. Sa paglaragway sini amat-amat nga nagbukas ang puwertahan sang van gani siya ang nagdalagan. Samtang isa pa ka babae nga nagahilibion ang ginbuligan sa isa ka concerned citizen. Bangod sa kinaligan nga jutay lamang lugusan sa isa ka tricycle driver. Ginapakamaayon na lamang nga ini ang nakalumpat gikan sa nasambit nga tricycle.
guard matapos nga ini ang ginluthang kag ginbuno sa Purok Panda Sitio na Lupan, Barangay Binubuhan, Syudad Sambago. Ang field guard ang inapahayag nga nagalakat sa tunga sang katubuhan samtang ini ang padulong sa haya sang iya nga nagtaliwan nga pakaisa sang hinali na lamang ini nga ginkumprontar sang suspitsado nga residente man sa lugar. Ginbalabagan sini sa paglabay ang biktima tubtob nga sa pag-init sang sabtanay. Hinali na lamang nga naghuno sang wala natumod nga armas luthang ang suspitsado kag gintiro ang biktima. Ang field guard ang nakaangkon sang pila sa nawala nga abaga apang ini nakabato pa. Gani sila ang nagpukutay kung sa diin naagaw sini ang armas luthang apang magluwas sa armas luthang suspetsado ang may ginahuptan pa nga patalom kag gilayon sini nga ginbuno ang biktima sa tiyan. Nahimo man nga maagaw sang field guard ang kutsilyo gani nagpalagyo na lamang ang suspetsado. Giningagaw naman ang biktima dala sa Don Salvador Benedicto Memorial District Hospital para sa atensyon medikal. Sa karon padayon ang pursuit operation sa Sambago City Police Station agad niya maaresto ang suspetsado. Kag sa katapusan nga balita lokal, ang homilya subong nga Domingo ang ginarian sang langit sang mensahe nga pangitaon ng kaalam sang Ginoo sa tanan nga buluhaton bilang preparasyon sa pag-abot sini. Sa homilya ni Reverend Father Chris Gonzalez, ang parochial vicar sa Triumph of the Holy Cross Parish, magga-preparar ikaw sa tion nga pangitaon sang Ginoo ang imo nga inubrahan. Kaangay na lamang sang iloy kag amay nga nagbantay kag nagpadako sa ilang mga bata kun inibala nga bata nagdako sang maayo nga mangin isa ka pundasyon sang syudad. Kaangay man sang manunudlo kun iya bala natudloan sang husto ang iya estudyante. So kay Gonzales, ginhatagan kita sang suga sang Dios kag sa katapusan ginalantaw sini kun nagakaigo bala ang aton inobrahan sa iya nga ginapaobra. Kun ang suga bala nagsanag dagid o kun nagdulom. Payag ni Gonzales sa tanan nga tion sa pagbitbit sa aton suga, aton pangitaon ng kaalam sang Ginoo sa aton nga mga binuhatan o kung mga ulubrahon agod nga preparado kita sa iya pag-abot. Ang suga ang nagipayuyatan sa imo sang Ginoo kag kung mag-abot siya may accounting. Dira ka sukton sang Ginoo. Anong ginbilin sa imo nga responsibilidad? Nagasiga bala ini. So pamangkot ni subong iaya is how we prepare for the coming of the Lord. Si Reverend Father Chris Gonzalez ang parochial vicar sa Triumph of the Holy Cross Parish. Samtang sa ilong sa detalye, nasa nga atong kapanguna nga balita national, ginkumpirmar ni House Speaker Martin Romualdez nga dugangan sa Kongreso ang defense budget. Sa 2024 agud nga pabakuron ang pagtinguha nga mapaluntad ang seguridad sa teritoryo sa pungsod sa West Philippine Sea. Ginapabutyag ni Romualdez na suportado sa Kongreso ang pulisa sang Malacañang nga magahatag sang seguridad sa West Philippine Sea kag ikondinar ang padayon nga paghingabot sang China sa baybayon sang pungsod. Nagwa ang pahayag ni Romualdez sa Defense Forum nga ginorganisa sang National Defense College of the Philippines Alumni Association sa Camp Aguinaldo sa siyudad sang Quezon sa diin nagserbe ang mamilha bilang keynote speaker. Gindeklarar ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang dekada sang kasaysayan sa Pilipinas ang tuig 2023 tubtob tuig 2033. Ini ang kadungan sa pagsaulog sa National Historical Commission of the Philippines sang centennial anniversary sang Oktubre 2023. Sa Proklamasyon 386 nga ginpermahan sa presidente sa Nobyembre 7, nakasaad nga nagaisa ang bug-os kapungsod sa NHCP sa pagsaulog sa nasambit nga milestone sa bureaucracy sang Pilipinas kay ginahatagan sa balor ang papel sa kasaysayan sang pungsod. Sa idalom sa nasambit nga proclamation, gimandoan sa NHCP ang magpanguna, mag-coordinate kag mag-supervise sa pag-obserbar sa kasaysayan sa Pilipinas kasubong man ang paglatag sa mga programa, proyekto kag mga aktibidad para sa nasabit nga selebrasyon. Ginaengganyo man ang tanan nga ahensya kag instrumentalities sang gobyerno kalakip na ang government-owned or controlled corporations, government financial institutions, state universities and colleges, local government units, NGOs kag pribado nga sektor nga suportahan ng komisyon kag makigbahin sa pag-obserbar sa nasambit nga okasyon. Samtang natalana nga imbestigaran sang Committee on House Ways and Means ang e-cigarette label nga Flava para sa posible nga tax evasion kag pangdaya sa buwis nga ginabanta nga balor sang 728 million pesos. Ini matapos nga ginraid ang isa ka warehouse nga may mga illegal nga imported nga e-cigarettes nga may tatak. Sang Oktubre 27, 2023, ang ginpatigayan ang raid kung sa diin na kumpiskar ang 1.43 billion pesos nga balor sang e-cigarettes.
Ginpasiguro ni House Ways and Means Chairman kag Albay Representative Joey Salceda nga maumpisahan gilayon ang hearing angot diri. Suno sa ekonomista nga mamalidha nga isa pa lamang ka warehouse kag dako nga balor sa excise tax ang ginalikawan nga bayaran. Dugang pa ni Salceda nga nagwa nga sa laman ang pagdeklarar sang label sa mga produkto sinibilang freebase vape sang sa salt nicotine bangod ang ulihi nga mataas ang ginabayaran nga buwis. Nakasaad sa Republic Tax number 11467 ang salt nicotine vape ang ginamayara sa nga buwis nga 52 pesos kada mililiter samtang ang freebase ang ginabuwisan sang 60 pesos kada 10 ml. Suno sa mamalidha nga ilang ginaimbestigaran ang background sa nasambitan nga kumpanya kag sang ilang nga mga produkto. Kag sa katapusan nga balita national, kapin 1,500 ka mga local government units ang mas preparado na sa karon in kaso may magduntad nga sunog kag iban nga emerhensya nga nagakainanan sa gilayon nga bulig nagikan sa firefighters kag mga fire responders sunod sa Department of the Interior and Local Government. So ka Interior Secretary Benhur Abalos, as of September 1, 1,484 na kasyudad kag kabanwahanan ang mayara na sang fire stations. Sa 150 ka local government units ang wala sa gihapon sa mga fire trucks kag fire stations, 6 ka bag-o nga building ang ginpatindog para sa operationalization. Dito sa ang nagapadayon ang construction kag ang nabilin nga 128 ang ginrekomendar para sa priority construction. So kaya balos ang Bureau of Fire Protection ang mayara na sa karon sa kabugusan nga 2,912 fire truck units sa nagkanilain nga water carrying capacities. Kung sa diin 465 kapanibag-o nga 1,000 gallon trucks ang nabakal humalin sadtong tuig 2022. Samtang sa ilan sa detalye, nasa nga kapanguna nga balita sa luwas ang pungsod. Natala na nga magkita ay sa US President Joe Biden kag ang Chinese counterpart sini nga si Xi Jinping sa masunod nga semana sa California sa tunga sang kinagamos ang Palestine kag Israel. Suno kay White House spokeswoman Karine Jean-Pierre nga ang meeting ang patigayon na sa November 15 sa San Francisco. Ang mga lideresa magadiskusyon sa US PRC o People's Republic of China bilateral relationship ang importansya sang pagpabilin sang open lines of communication kag range sang regional kag global issues. Magabisita si Xi sa Estados Unidos sa Nobyembre 14 ug 17 agud niya magtambong sa 30th Asia Pacific Economic Cooperation Summit. Kag sa katapusan nga balita international, nagaisa na sa pagpanawagan sang ceasefire sa Gaza si French President Emmanuel Macron kag ginaganyat ang world leaders nga mag-ugyon sa iya apela. So sa iya ang ceasefire lamang ang solusyon para maproteksyonan ang mga sibilyan. Si President Macron ang nagduga nga leader nga nagapanawagan para ceasefire kag ginapahayag na nga wala sang justification ang pag-atake sa mga sibilyan sa tunga sang nagapadayon nga ground operations sang Israeli forces sa Gaza Strip kung sa diin nagakuta ang militanteng Hamas. Nagapanawagan na si President Macron sa Israel nga untatun na ang pagpatay sa mga inosente nga bata kag mga kababainhan sa Gaza. Samtang ginakilala sang French President ang kinamatarong sa Israel nga proteksyonan ang kaugalingon sini kag ginaengganyo nga untatun na ang pagpangbomba. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, ginpangunahan ni Filipino basketball player Matthew Wright ang Kyoto Hanaris sa pagdaog batok sa Shenzhou Brave Warriors sa score nga 74-62 sa 2023-2024 season sang B-League sa Katauka Arena, Kyoto sa Japan kahapon. Si Wright ang nakahatag sang 8 ka puntos, 3 ka assist kag 1 ka rebound nga nagdala sa ikaduha nga kadalagan sang Kyoto sa subong nga season. Ang Kyoto nga mayara sang record nga 2-11 ang nakaangkon sang 23-11 lead sa opening period kay inengin padayon na sa tinutuyo nga mautod ang ilang 6-game losing streak. Si RJ Abarrientos ang nakapasulod naman sa 13 ka puntos, 3 ka rebound kay 1 ka steal para sa Shinsho nga nagdagdag sa 4-9 subong nga season. Samtang nakuha naman ni Ray Parks Jr. ay katatlo nga kadalagan sa Nagoya Diamond Dolphins matapos nga maluto sang Osaka Evesa sa 84-64 nga score sa Dolphins Arena kahapon. Si Parks sa nakahuman sang 7 ka puntos, 3 ka rebound sa 1 ka steal sa 19 minutos sini nga paghampang para sa Nagoya nga nagpaimprobar sa ilang standing sa 10-3. Yara naman si former Philippine Basketball Association at PBA import Joshua Smith sa Diamond Dolphins kung sa diin siya nakakontribute sang 20 ka puntos sa 15 ka rebounds. Daog naman ang Ryoko Golden King sa dikit nga hampang batok sa Shimane Susano
Magic sa score nga 80-77. Si Carl Tamayo nakahampang lamang sang kapin 3 ka minutos kag wala sang napasulod nga puntos. Patas naman ang standing sang Ryuko sa Nagoya sa 10-3 para sa Western Conference. Samtang apisar sa pagbubo sang 18 ka puntos, 12 ka rebounds, double-double ni AJ Edo para sa Toyoma Gruses. Sila ang nalutos giyapon sa Utsunomiya Break sa score nga 85-60. Samtang sa balita sa entertainment, nagpabutyag naman sa pagsuporta si Miss Universe Philippines 2021 Beatrice Luigi Gomez para kay Michelle D para sa nagalapit nga Miss Universe pageant. Sa Instagram, ginpasalamatan ni Beatrice si Michelle para sa pagrepresentar sa ang pungsod sa El Salvador. Pahayag sini nga nagabunga na ang pagpanikasog ni Michelle. Dugang pa sang beauty queen nga sila ang proud para sa kandidata bangod na himo sini nga maghugpong ang mga Filipino fans. Agdaman sini ni Beatrice ang mga Filipino nga magbotar para sa para kay Michelle, pinaagi sa Miss Universe app, kalakip na sa iyang Voice for Change entry. Madumdaman niya si Beatrice ang nakasulod sa top 5 sa Miss Universe 2021 nga gipatigayon sa Israel. Target ni Michelle nga madag-an ka 5 nga Miss Universe crown para sa Pilipinas, dala ang advokasya para sa autism awareness. Ang Coronation Night ang patigayonon sa Nobyembre 18. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligid sa takdang alas 6 sa gabi. Kagamayat na makabumo kabugusan namon niya pagpangalagad. Diri sa Bombo News and Views Evening Edition, adlaw kita sa Domingo, petsa 12 sa bulan na sa Nobyembre, sinitag 2023. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. Samtang sa ito naman niya, Bombo Radio kay Star FM Christmas Countdown. 43 ka adlaw na lamang nabilinan tesang adlaw sang Paskwa. We share the love. What matter now is this Christmas we share the love. Samtang antes kita magtako patanda na ipanumbalikan ang aton nga mga headlines sa aton nga balita lokal. 288 ka unit sa Yuhong Village na tala na nga i-turnover sa bulan sang Disyembre. Seal of Child-Friendly Local Governance Audit Award, dabaton sa siyudad sang Silay, Negros Occidental. Pagsalik sa kaugalingon ng Inliabe sa rank 7 sa Pharmacist Licensure Examination. Isa ka bakalod nun nalakip sa nakapasar sa Physician Licensure Examination. Barangay Granada Mascara Dancers nakabaton sa imbitasyon nagikan sa Cebu City agad na mag-perform sa Sinulog Festival, kasubong man nagikan sa London kag Hong Kong. Asod-asod nga kaso sa attempted rape na record sa siyudad sang Sagay. Sa balita national, House Speaker Martin Romualdez nagpasalig nga dugangan ang pondo sa Department of National Defense sa 2024. Kompanya nga Flava nga nagahimo sang vape imbestigaran sang Kongreso. Kapin 1,500 ka mga LGU sa Pilipinas mas preparado na sa tiyon niya magluntad ang sunog kag iban pa nga emerhensya nga nagakinahanglan sang gilayon nga bulig. Sa balita international, US President Joe Biden kag Chinese President Xi Jinping natala na nga magkitaay. Balita sa inampang Filipino basketball player Matthew Wright nga pangunahan ng Kyoto Hanaris matapos magdaog batok sa Shinsu Brave Warriors. Sa balita sa entertainment, Miss Universe Philippines 2021 Beatrice Luigi Gomez nagpabutyag sang suporta kay Michelle D para sa nagahilapit nga Miss Universe pageant. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 35 minutos na nakaligid sa takdang alas 6 sa gabi. Standby naktas masunod niya programa. Ang Bombo Harana kay Iban pa, makaupod naman natin si Bombo, then ako na Daniel Lecciones. Sa katapusan, kami ninyo nangin pagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag Bombo, Zaldi for the second person, number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kakaroon sa ito naman niya, Bombo News Analysis, yung padalas ang ating maukon yung tagpalamati. Pagkabasahon ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, tigbaliw. JO nga na-assign sa LCR Window 3 nga ginreklamo nagapakita sa hindi maayo nga ability. Sang damlag lang ginpahayag nga ginislan. Apang sa ulihi, hindi mapatod kung sino gidman. Duha kuno ini ka babayi ang na-assign sa Window 3. Apang liwat nag-angkon sang pagtalang kay kuno LGBTQ gali ang natungdan. Sino gid bala ang nagsinuplada? Nga tubtub subong hindi pa makita. Mayor Albi nakamando na ini nga GO dapat sa Window 3 ang madula. Tigbaliw ang tawag sini. Sang una wala ko nagapati apang sa subong nga hitabo posible gid gali nga matabo. Ang ini ang panguna-una pananaawan ang ginpadala ni Conrado Abdo sa Barangay Andumanan, Bacolod City.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo? Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bituin sa langit, o tanglaw, sa gabing tahimik, larawan mo nagbigay pa sa akin, ay gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimping, buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. O ilaw sa gabing malamig,
sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin ng magdangto mo ang tunay kong Welcome naman mga kabyanan diri sa ato ng pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Harana kag Iban Papit sa 12 sa bulan sang Nobyembre 2023. Ang inyo alagad sa kanginan ini si Bombo Daniel Lecciones. Liwat magapakigupod sa inyo sa sininga kagabihon tubtub sa tagnang alas 9 sa pagdulong sa mga matahom nga mga ambahanon pangharana kag magalingaw sa inyo. Kag upod ko man diri sa piyak nga side si Bombo Kim. Bombo Kim ang aton nga mga haranista daw okay na. Sige. Na screening na siya. Okay na ang mga instrumento nila okay naman wala naman sa problema no. Sige, banwa. Mangin na kaupo ninyo ako tubtub sa tagnang alas 9 diri sa pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Harana kag Iban pa. This time, ang aton nga pang-opening song, ang ambahanon nga may tigulo balod sa baybayon. Ang balod sa baybayon, nagatapya sa aton, sakit sining bato, nagagahinon anon, hindi mo pala intay, na ang pangkungaman, naangay ang balod, at baybayon. Isulat mo na intay, ang buong sa balas at tinilan, sining bato. Akong nga ginaulan, sing walay pagkataka, ang mahal mo nga sabay, sasaan ko pa? O sasano pa? O sasano pa? Di mo ba't yagon? Tago'y sanggugma. Akong nga ginahandong, may dalang mapaglaong, maalwan mo nga gugma, sasaan ko pa? O sasano pa? O sasano pa? Di mo ba't yagon? Tago'y sang gugma. Akong nga ginahandong, may dalang mapaglaong, maalwan mo nga gugma, sasaan ko pa? Nan, amoy ito ang aton nga pang-opening song sa aton nga pagpangalagad subong diri sa palatuntunan Bombo Harana kag Iban pa. No, kag kadto na kita sa aton nga mga talamyawon, okay na kamo dira? Bawti okay gid. Sige, kanto nato ang aton nga mga maukod nga mga tagpalamati sa ila sini nga mga o kung sa aton sini nga sa ila sini nga mga pagpanamyaw sa aton nga mga nagasunod gid no sa siniya nga palatuntunan. Okay, this time ang aton nga mga listeners mo nga daw nagdako ni mga kwan sila di man. Pati ka dako sa mga litra ba. Una-una gid si Rin Marcuwi, may gabi lang da si Lovely Longgakit good PM Bombo Radio. Good evening man sa kay Juart man Gidagit Tonis. Kag good evening Dan Liog Kutukar sang Bahay Kubo. Bahay Kubo no.
Kay do lang alang ng bahay kubo kay do kuan ini na pangharana lang mga kantang aton di. Paborito sa apo ko kag ginatamiyo si Mundo Flora. Kuan lang siguro ning ano kanina sa ugoy ng duyan. Ilroy Araguna. Good evening, bumutan greet ko kay Charis, Paul Gamboa, Jolim Roquero, Clory, Rolando Danyuso, Maria Luisa, Avelino Roldan, kag request ko it's hard to forget o kung alaala ikaw. Salamat gibumbudan from Anisita Gamboa. Sige, tiganahin lang ko sa alaala ay ikaw, Bumbo Kim, Leo Kadabi, sa alaala ay ikaw. Ang mga matahom mo da nga manog kanta, blada. Ang kambyon nga mga manog kanta. Lovely Lugakit siya, good PM, Bumbudan, please request mahal, miss na miss kita. Amo na, may mahal, miss na miss kita. Sige. Lovely Lunggakit. Good evening, Sir Daniel from Mylin or Daniel Docto. Mayang gabi, Bumbo Dan present, Sherwin Marcowi. Hi lang sa kay Shane Ruado. Good evening, Bumbo Dan. Ma-request ako sang It's Hard to Forget para kay Nanay Elsa or Elisa Burao sang Barangay Crossing Plupandan. Thanks, Bumbo Dan, Bumbo Radio from Jima Filomeno. Good evening, liwat Sir Daniel, pwede ka request El Condor Pasa, hindi gani Island in the Stream. Thanks again from Mylin Docto Prado. Good evening, Bumbo Bumbo Dan. Si Pilar Magbanwa daw po si Perming da si Pons na ko kilala niya di ay. Si Bumbo Dan subong Pilar Magbanwa. Si Bumbudan, maayong gabi. Live watching sa sa Facebook, Bumbuarana, Waris Family. Ginatamyaw, kuda, kag pamati si Mama Nini, kag Inday kay Kata, sang Purok Malipayon, Barangay Sampinit, Bago, ma-request ko Bumbudan, boat on the river. Edwin Ispindi Waris. Sige. This time, ang ambanon nga alaala ay ikaw. Malilimutan ko pa ba aking mahal ang maligayang araw nating nagdaan habang ako'y nag-iisang nalulumbay. Ang alaala ay ikaw, ang ating suyuang walang kasing tamis, sa gunita pala ay ubod ng pait. Ang nagtampong pag-ibig mo'y di ko batid, kung minsan pang magbabalik. Kaya wala nang nalabing sa dibdib ko, kundi ang alaala ng pag-ibig mo. Asahan mong hindi ka na mawawala dito sa aking gunita. Malilimutan ko pa ba aking mahal ang maligayang araw nating nagdaan habang ako'y nag-iisang nalulumbay. Ang alaala ay ikaw, habang ako'y nag-iisang nalulumbay. Ang alaala ay ikaw. Alaala ay ikaw. Salamat din sa kay Marvin Agni dahil sa pagkanta sang alaala ay ikaw.
4 minutos na nabilin kag magadangan kita sa Tagnang Alas City. Padayon ko mga nagapamati diri sa Platuntunan, Bumbo, Harana kag iban pa. May lindok to ang iyang request kag gina Il Condor Pasa, no? Isunod na to ng Il Condor Pasa. Kag may request yung ginadi si Edwin Espindi Juarez sang boat on the river, no? Kag aripagid, good evening Bumbudan Idol, paglit lang kami family Ihar Villegas, Sevilla Villaros na sang maayong gabi. God bless sa programa mo Bumbudan. Request lang kahit maputi na ang buhok ko, no? Kahit maputi na. Kag from Tisay Boulevard Ihar. Good PM Bumbudan, natamiyaw ko ang akon ugangan nga nagapamati subong sa Imuarana si Nanay Verning kag si Tioy Carlos Pasco diri sa Barangay Miranda kag sanday Genevieve Genevieve Istong Rino kag Milyo sang Barangay Miranda Pontevedra. Subong man request ko Bumbudan, I'm lang na utod, nabalikan ko lang kanang dugay-dugay. Good PM Bumbudan, please request mahal mahal miss na miss kita. Lovely Lunggakit. Din pagid si Junjun Blackjack Alpas Jr. Good evening Bumbudan, katami ko lang ako nubiyang si Susmita May Kibiti sang Sitio Bukalan, Barangay RSB, Lacarlota City. Kay ma-request ko tan isang ambanon nga barumbado. Junjun Blackjack Alpas. Kag aripagid ang good evening nga Bumbo Daniel, request ako Beautiful Sunday from Lorexio relocation site Barangay 21 Victoria City, Clarence Alquisa Kulin Tava. Okay, sige. Ari na ang ambanon nga may tigulo Il Condor Pasa. I'd rather be a sparrow than a snail. Yes, I would, if I could, I surely would. I'd rather be a hammer than a nail. Yes, I would, if I only could, I surely would. Away, I'd rather sail away like a swan that's here and gone. The man gets tied up to the ground. He gives the world its saddest sound. Its saddest sound. I'd rather be a forest than a stream. Yes, I would, if I could, I surely would. I'd rather feel the earth beneath my feet. Yes, I would, if I only could, I surely would. Away, I'd rather sail away like a swan that's here and gone. A man gets tied up to the ground. He gives the world its saddest sound.
the ground. He gives the world its saddest sound. Its saddest sound. Salamat gid na sa nagkanta Bumbo Kim. Sino to mga singer mo to gin pakanta do mga mayo to sila oh. Sige. Isunod na to na banon nga Boat on the River. Take me back to my boat on the river. Na siya Bumbo Kim. Good evening, Bumbadan, listening from Nacarlota City. Request Castilyong Buhangin. Kay halin sa kay Michael Subirano. Good evening, Bumbadan. Ginatamyaw kong akon ugangan nga nagapamati subong si imuharana si Nanay Verming o ko Nanay Verming kag si Tioy Carlos Ana basan ko na gina no. Ang request niya ni Alma Garcia, Impossible Dream. Good evening, Dan Likutukarsang Moon River from Elroy, Araguna. Jimmy Avilino, mayong gabi ibong budan, pa-request ko, please don't ask me. Sige, isunod na karon. Pero diri kita na sa Boat on the River. Sige, abi. Ito mga kabira ng Boat on the River.
8 minutos ang nakaligid sa tag ng alas 7. Sa mga wala pa naka-request kag makapanamyaw, open gid ang aton nga comment section sa Facebook Live. Sa pagpadala sa inyo mga mensahe, kag inyo nga mga pagpanamyaw. Kahit maputi na ang buhok ko, Bumbo Kim, ipaplastar na bing, ipreparar na ang kahit maputi na ang buhok ko. Good evening, Bumbudan, watching live from Barangay 4, Himamaylan City, together with the Lumakis and Bitita family. Pa-shout out kay Mama Eden Lumakis. Happy birthday, Mama. We love you. O paligpatukar sang maligyang bati sa iyong karawan. From Dil, hindi ko mabasa ng imo apelido. LMQZ. Dil MLQZ. Aina Isabel, maayong gabi imanda. Bumbudan ginagapatamaw si Nanay Elsa Arsena sang iya apo nga si Christine nga gabiyahe na sa Australia. Kagaparequest siya mutya sang kasakit. Kuan lang safe trip lang na sa kay Christine, no? Sa iyang apo. From Aina Isabel. Ari pagid. Good evening, Bumbudan. Liog patamyaw kay Papa Eliseo Bugot nga permi ka pamati si mo nga taga-asyenda Naga Barangay Bagtik Silay City. Kag liog Bumbudan pa request si Papa sang ang teacher ko nga matahom. From Ilin Bugot. Maayong gabi Bumbudan ginatamyaw kung akon Mama Mercy Siason kag Papa Jaime Himino gapamati sila subong salamat gid. Pwede ka request Bumbudan, dalawa kaming api. Si MSJ. Good evening Bumbudan, patamyaw kay Ma'am Pinky sang kayong kag request ko dayon Perhaps Love. Joey Perales naga-request. Maayong gabi Bumbudan, ginatamyaw ko Duluyas kag Lisana family. Ma-request ko tani sa kampo ni Ladyo, Idsel Lisana. Good evening lang da sa taga Bumbo, kapamati kami diri sa Harana sa Bumbo. Greet ko lang di ang team Bambo, greet ko lang si Stephen Garong, kag si Edwin Napugot, kag si Franklin Rodriguez, kag si Rigmar Abrasia, kag si Ayon Riopsi, kag Eagle sa Panaad, kag si Marlon Tagi. Way ko mapindutan ang Seymour na utod ang pagpanamyolin sa kay Tutong Ski. Balikan ko lang na karon inautod. May gabi Bumbudan, ginatamyaw ko lang akong tiya sa inigaran nga si Tadina nga malipayon gid nga nagapamati isa imo palatuntunan. Madamo gid nga salamat kag sa mga pakaisahan ko na sa labi na gid sa pinakagwapo nga si Rinzi kag Royet from Roan Perez Tablada. May gabi Dan, ginatamyaw ko lang akong tiya sa inigaran. Okay, bago nagdubli mo nga message. Shout out family Benamin, Sonia, Annalyn, Anne-Marie, JBL Kapian sa Talok, Jumar, Angel, Gianga family, Luida kag ang si Tita Tess Umbong from Elmer Pumaris Benamin. Sige. This time ang ambanon nga may tigulo kahit maputi na ang buhok ko. Kailan
Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi at wala na ang buhok mo. Pero kung mga wala na yung buhok, kahit na wala na ang buhok ko, okay na. Kahit maputi na ang buhok ko, banwa, nagdulong sin sa oras, 15 minutos na kilikat stag ng alas 7. Ang kay tutong skito, ginang greetings nga na ito, dari na wagin balikan ko. No, kag mayang gabi lang ko sa kay Warlit de la Terna, kag in-car, magbanwa sa Raimundo Avenue, kag Hermelinda Homes, kag si Edgar Takipil na sa kansilayan kag si G. Ans. Ang iyang request barumbado. Sige. Barumbado ang iyang request. May naka-request na gina barumbado. Pero ang next song ay pabati naton ang ambanon nga may tigulo Impossible Dream. Impossible Dream, Bumbo Kim. Sige. Pero samtang nga ginapreparar pa mga kabayan ang Impossible Dream, basahon ko naman dugang ang mga talamyawon naton, isa-isahon tani kay parang wala si may mabilin. Ay doon nabasa ko na ning ari diri, si Ilin Bugot, ang teacher ko nga matahom iyang request. Sige, si Ruan Perez Tablada. Okay, na pangbasa ko na ilang mga ang ilang mga greetings, no? Okay na ang Impossible Dream naton. Sino ang available tada nga manog kanta sa Impossible Dream, Bumbo Kim? Sige. Si kunwa isang manog kanta, Kim kay maluk ka nga may-ari ko di replacement nga manog kanta si Bumbo Mia bla. Pero galing kila ini yung mga kalantahon, mga millennials niya. Mga Impossible Dream daw, impossible na sa iya mo. Kanta sa Impossible Dream. Sige. 17 minutos ang nakaligat sa ng alas 7. Sige, DM Music. Preparado ng DM Music Entertainment sa Impossible Dream. Sige, abe. To dream the impossible dream, to find the unbeatable
to perform, to bear with unbearable sorrow, to ride with a brave they're not gold, to ride being right to wrong, to love you in chase from apart, to try when your arms are too weary, to reach the unreachable star. This is my quest, to follow that star, no matter how hopeless, no matter how far, to fight for the right without question or pause, to be willing to march into hell for the heavenly cause. And I know if I only be true to this glorious quest, then my heart will have peacefully flow. Will I let you loose in the world? Will be better for this. That one man is born and covered with scars. See strong with this land sense of courage to reach the unreachable star. Okay, dapat yan mga kaibigan. Salamat gid no, sa pagkanta sang ambanon nga Impossible Dream. Sige. This time mga kaibigan, balikan naton ang aton nga mga dugang pa nga mga talamyawon mo kadamo gali sa mga talamyawon tari giliho. Si good evening bumbudan patamyaw kay Ma'am Pinky sang kayumit kag request ko dayon perhaps love Joey Perales. Good evening bumbudan ginatamyaw ko ang Lisana kag Duluyas family. Ma-request ko tani sa kampo ni Ladyo. Edsel Lisana. Sige. Pero antes sina banwa ipapreparar ko naman preparar bumbukim sang miss na miss kita. No, miss na miss kita. Siling ni Shane Roado, highlang ko no. No? Sa kay Sherwin Marco Way. Tisan upanido hasta lang kamusang hi kag hilo. Sherwin kag si Shane. Nakakita na naging makamuni personal. basi magdayunay blaw. Good evening bumbudan parang tamyaw kay Taylok. Si Bugan kag iya asawa nga si Maripusa. Tony Rose Jr. sang Valladolid nga nagapamati subong. Ang iya request bumbudan, one more chance. Siling ni Ria. Sige taga-antas ang isa pa ka tsansa. One more chance kuno mo. Good evening bumbudan. Represent kami kada Domingo. Live ko lang kay Luciano. Tamyawon si Luciano. Marlon Grandia. Hilario Ganasias kag Leonardo Yulingo. God bless. Greetings from Easter Gasindo sang Tiling, Kawayan. Good evening bumbudan. Ari lang kami gapon ni Nanay Isabel gamonito di sa Victoria City from Idi Laos. May gabi bumbudan liog tamyaw kay Nanay Evangeline Sinaon chay Magitla Chika sang alihis makulod subong man kay Tita Ismay Galwi Galyardi kag
Luding Bernadas sang Giwanon, Nueva Valencia, Guimaras, sumuman sa Primavera Family isang panukoy from Francisco Sinaon. Good evening, Bumbudan, patamyo gali ang family Sablaon kag Dilima. Good evening, Bumbudan, please request mahal, miss na miss kita. Ato mo na lang sunod, no? Ipatungan natin lovely Lunggakit. Good evening, Bumbudan. Shout out lang kami di Razo, Subritudo, family sang Puro Kawayanan, Barangay Vista Alegre, always good. Nakatutok sa imo programa from Ronnie Subritudo. Madam okay, sige. Watching sa FB as well as listening via radio from EB Magaluna. Beth Hukon Matulak. Good evening, Bumbudan. Watching live from Sitio Ambacan, San Enrique. Please greet Villalba, Lopez family, Roland, Micah, Jason, Jofil, Jeros, Mutol, John Paul de la Cruz, kag Johnny Taglurin from Joseph Pacifico. Mayang gabi, Bumbudan. Mag-ulang ko katapos training sang Arnis. Grabe ba? Delikado galing ni si Jimar, Homisilio, Martisano. Kaya nag-Arnis yaw. Monitor here sa Calaon City. Sige. Kulubaan, nag-Arnis. Mayang gabi, Bumbudan. Pag-greet kay lula ko nga si Teresa Bermudez, kag sa manang ko nga si Shien Bermudez. Request lang ko sang lula ko, o kinabuhi, from Junar Bermudez. Sige, ang aton nga next song nga miss na miss kita. Ara na okay na. Sige. Basi bala ang miss na miss kita, nahimo na misis na kita. Miss na miss kita ginanaya. Sige. Sige, abe. Sa aking pag-iisa, pangarap ka sa tuwina, lagi kang nasa isip sinta. Maging sa pagtulog ko, ikaw ang nakikita, nais kong makapiling kita. Sa langit sinta, di matapos yaring ligaya. Pag
Sige, okay na, no? Amo yato mga kaibigan ng ambahanon nga may tigulo, miss na miss kita. Nagdulong siya sa oras 28 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 7. Madamo pa kita diri na tigana nga mga inugpabati sa inyo mga ambahanon. Kag ang sunod naton nga igapabati, no, ang ambahanon nga gin-compose ni Virgilio Pirot. Pero ginkanta ini sa iya nga bata ang ambanon nga barumbado. No? So, balikan natin dugay-dugay ang mga talamyawon kag iban pa nga mga request. Ari anay ang ambanon nga may tigulo barumbado. Sari-sari nga bisyo ang ako nasudlan, sangit sang pagkagayat sang akong ginikanan. Si nanay, si tatay masakot galing, ang tila ni bisyo ang ginapalabi. Halos adlaw-adlaw masunsun ng pagbiyahe, ang ila pagpalangga wala ko mabatiyagi. Diri ko kag natunan ang bisyo, sinihan kag bitahan ang ginabalik-balik ko. Pinakadto sa diskuhan upod sa mga amigo, diligid mapaiway ang pagkabarambado. Pati na ang pagtuon ko kasipaan, ay ang guna-guna ko sa sinihan kagbitahan. Labi na kung nakita ko ang huplas nga larawan, daw diligid mapanas sa akon panunduman. Sang ako ang hantong na nga lalaki, tinubuan sang luyag sa isa ka babayi. Wala gid makasalir ang akong mga diskarte, kay ang iya mga Ingles dili ako kaintindi. Diri ko pag natuit ang anan, nga ang pag-ispilang dapat pasipadaan. Kay ang kinaalam manggad sang kabataan, kay hiyas nga bandi labaw pa sa bulawan. Sa karon ako na ang nasaligan, nga ako man lang gali ang may kasaypanan. Kay ang paghimakas sang mga ginikanan, para lang sa buwas damlag sang ila kabataan. Di pag natulig ang anan, nga ang pag-iskila dapat pasipadaan. Kay ang kinaalam manggad sang kabataan, kay hiyas nga bandi labaw pa sa bulawan. Kay ang kinaalam manggad sang kabataan, kay hiyas nga bandi labaw pa sa bulawan. Okay, salamat gid no sa kay Virgilio Pirot Jr.
sa ambanon nga Barumbado. Ang next song naton Bumbo Kim, may request ni Beautiful Sunday. No, Beautiful Sunday ang yang tigaling kay manog tapos na ang Sunday kay gabi na subongan. Balikan naton anay ang aton nga matalamyawon samtang ginapreparar ni Bumbo Kim ang makanta sang Beautiful Sunday. Bumudan mayong gabi watching here in Saravia. Greet ko gali si Nanay Murita sa Barangay San Jose, Saravia. Request ko song Sino ang dapat basulon? Siling ni Kenneth Cañete. Sino ang dapat natong basulon? Kung sa drama pa sa muna sa Bumbo, sino ang may sala? Sige. Pwede ka pa Bumbo? Sige lang. Beth Jukon Matulak ang alumni. Oo. Ti daligid lang kay pangharana lang di. Good evening, Bumbudan. Shoutout lang sa family Kulintava, Sitio Kalanugan, Barangay Minapasok. Request lang ko, anak, from Clarence Alquiza, Kulintava. Pa-request na rin po, Imelda Papin. Bakit? Para sa mama kong lain ang pamatsyag subong. Si Merna Joseph, from Beth Jukon Matulak. Ang yang request, bakit? Ni Imelda Papin. Siya na nagpasikat sa sinigakanta. Sige. Din pagid. Good evening, Bumbudan. Request please, Rain. Cheryl Hinulan Villaflor. Good evening, Bumbudan. You're watching live from Villamonte, Agustin Imgraho. Tay Agustin. Kumusta ka na daw? Okay ka lang? May si Agustin Graho. Ang panamyaw si Alin Graho. Mayong gabi Bumbudan, liog lang ko greet kay mama ko Maria Fili Ispuerta Kimba kag Papa Muroy. Request lang ko dandansoy o kunkuring ninining. Salamat gid Bumbudan. From Nini. Good evening Bumbudan, ginatamyaw ko lang akon Lola Monina Flores Marfil Gamarcha. Nga gwapa-gwapa kag Family Flores and Muspa. Always listening sa Bumbuarana from Barangay Pakul, Bago City. Elvin Muspa. Mayong gabi Bumbudan, pa-shoutout taga DRRM sang EB Magaluna watching live subong Arnel Bartolome. Good evening Bumbudan, liug tamyaw season family kag tanan nga taga Mabini Plupandan nga pamating Isarana. Request ko dayon mundo ko'y parang langit na. Salamat gid from me Barciliano season. Bumbudan, shout out kay Dina Perez kag sa isanon niya nga bata nga si Rinzi from Royet Perez. Okay na ang aton nga next song, Beautiful Sunday. Siyabi. Sunday morning, I put a line. I take a walk in the park. Hey, it's a beautiful day. I got someone waiting for me, and when I see her, I know that she'll say, hey, it's a beautiful day. Beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you said that you love me. Oh, my, it's a beautiful day. Birds are singing, you by my side. Let's take a car and go for a ride. Hey, it's a beautiful day. We'll drive on and follow the sun, making Sunday going and on. Hey, it's a beautiful day. Beautiful Sunday. This is my beautiful day.
It's a beautiful day. Early shell from the ocean. Okay. Shining in the sun. Oh, doon nag-early shell na to. Beautiful Sunday, DM Music. 38 minutos sa kaligan sa Tagna ng Alas City. Good evening, watching from Barbasa Antique, Carlich Yasser Furtit. May Kastilyong Buhangin, dapat si Kwan, si Teresa, pa si Ara na siya. No, Kastilyong Buhangin. Si Teresa naman pagkantahon to, na miss ko si Teresa. Sa ambanon nga Kastilyong Buhangin. Kay may amuning next song naton nga naka-line up diri. Bumbudan, shout out kay Dina. Okay, kendo kagina panido kadamo sang ilang nga message. Nagadulubling message nyo. Kaya kabasahan ko nga nakapila na ka-message. Good evening nga bumbudan. Ginatami ako si Connie Positos and Family Positos. Pa-request na yun sang One More Chance. Ato nabasa ko naman ginigina. Ari na yung One More Chance. Ika-kwan pa ni siya, ika-anom. No, kag antis ni ma-play ang One More Chance. Good evening, bumudan watching here in Barangay E. Lopez proper. Greet ko lang tanan nga pumuluyo sang Barangay E. Lopez proper. Idsisa from Art Navarro. Good evening, bumudan. Present naman kami diri sa balay. Ilabi na gid kay William, Tatay William Flores, Nanay Nilia Flores, manako Sandro Ginsataw, kag nung si Saracildo kay tanan diri sa Barangay Zone 3, Pulupandan. Salamat gid. Request lang ko langit kag duta. Ara na si Teresa. Sige, abi. Kastilyong Buhangin. Minsan ang
Teresa, Bumbo Kim, no? Asahan gini si Teresa ya sa mga muning mga kanta nimo. Kabugnaw siya tingog daga kurug-kurug man sa katugnawon sa tingog niya, no? Pati ako dito ginakurug man ko sa katugnawon eh. Sige, 44 minutos sa kaligas tagna kala 7. Magabalik kita banwa pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Stand by. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
volunteers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salug separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment na Pabalik na mga kabyanan sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuharan na kag iban pa nagapamalpag ko sang kuno pa masay ko na public affairs program pang sige para madula ang tuyo sang aton nga mga ara na subong ara pa kamuda basi nag piyong-piyong na kamuda ha hindi nyo gin makita karon ng mga matahom tang mga maambong naton nga mga singers kung mag-piyong-piyong kamuda. Wala sang tulugay, diya temprano pa Alas 8:03 pa lang. Alas 8:03 pa lang. Ari ang sunod naton nga igapabati sa inyong ambanon, Moon River. Nami maning Moon River mo. Wala man sang kanido immortal man nga kanta blang nga bisan subong kanta mo do kanami lang yapo no, mga Moon River, mga Fly Me to the Moon. Sige.
ikuan na ba ipaplastar na ba bumbukim ang Moon River. Basi si Teresa no siya guro basi willing siya magkanta siya nga po pakantahon ta sang Moon River. Or basi may arada may ang ibang naton nga manugkanta blang do hindi ka na lang mamati siya kanta do malantaw mo na lang ang nagakantaw. Si kuan abi way da si Ines. Si Ines Maharani la. Basi ara na siya. Akantahon ta. Ang ambanon nga Moon River. Kagang isunod sa Moon River, amo ni ang ambanon nga Please Don't Ask Me. Ari anayo, good evening mumudan. Greet naman happy birthday kay Zachary Garde. Madaming salamat from Elmer Garde. Kag ari pagid. Good evening bumudan. Ari naman kami naga-tune in kag nagapatamyaw sa imo programa kay Nanay Maring Piano, Papang Rasmo Abilia, Family Piano dira sa Cadiz kag family sa Ligumba kag Baydal sa barangay Lacaron, Valladolid kag sa akon amay Iloy Utod kag asawa kay Mama Jen, Papa Tikboy, Jico Angeline watching live from barangay Saga sa Bagong City. Thank you so much Bumbodan, God bless. Request ako sa Kuko ng Agila by Pride Aguilar. Grabe Kuko ng Agila gid. Bumbodan pa-shoutout kay Edmond Nini Matulak sa gwapuhon kong bana. Request niya kahoy nga lawaan bilang pasalamat sa mga taga-barangay 3EB Magaluna. From Beth Jocon Matulak. Si bago ni nagdaog bilang kagawad si Edmond Nini Matulak. I'm ready to hear sang song sa Kuko ng Agila Bumbudan. Thank you and God bless. From SJ France Saligumba Jr. Sige Kung malabutan ta karon kay damo pag hindi naka-line up, basi bala alas 9 na hindi pa naton maubos ang iban diri nga tulog karon nga kalantahon. Good evening Bumbudan ang Bumbo family watching live sa SAG Integrated Farm. Barangay Inulingan, Mrs. Padilla, Blessed Sunday. Nini Gardi, Anagapa Namyaw. Good evening Bumbudan, pa-request ikaw ang ligaya ko. Thank you watching from Charito Heights, Granada. Elvira Hilogo. Bumbudan, good evening, palihog tamyaw sang akon magulang dira sa Asyenda Dapdap, Manapla. Kay nagapamati siya sa harana kada Domingo. Salamat gid from Merlita Estilo. Bumbudan mayang gabi lang da bumbola ko ka ina ka greet busy man ko church liog ko greet sa kay tatay ko si Amando Baygar Jr. sa Balangigay, Pontevedra, Negros Occidental. Bumbudan grabe ka init ang Cebu, matraffic pa. Maraming salamat. Tikon mainit ang solusyon da kadto ka sa kwarto nga may aircon. No? Para madula ang kainit. Ara na Bumbo Kim, sino ang pakantahon ta sang Moon River? Kay parang at least may iliya ang aton nga mga tagpalamati, no? Kung sino ang makanta sang Moon River. Kay ang isunod naton papreparahon ta nga daan ng makanta man sang Please Don't Ask Me, no? Kaya mo nang sunod sang Moon River. Oy, may ari paggilit lang yaw jutan ko lang malipatan si Sir Juan ba? Si Sir Leo Siralbo. Si Macarons project ng makakuan na lang sa Moon River. Sige, daligid lang kami ari pagid diri sa isa ko kakuan bala kalalantawan, no? Leo Siral, good Bumbudan, good evening. Leo go tamyaw Nunoy and Lani Parulanan sang Kaliling Kawayan kag Ma'am Mildred Hilardi sang Bakyas Mansilingan, Bacolod City. Nagapanamyaw Leo Siralbo. Kag good evening Bumbo Daniel Tatay Ben Pristosa sang Andumanan. Request ko You'll Never Know Just How Much I Love You or Stardust. Sige. Tanaw-tanaw na karon kung malabutan, no? Macarons, okay na kamo da? Sige, pamatian naton ang macaron sa ambanon nga Moon River. Style.
okay. Ang ambanon mga kabiyanan nga Moon River, no? 11 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 8 diri sa atong pagpakalagad sa palatuntunan Bumbo Harana. Nagamo ko na sa buhok ko, may makikita rin mo siya na. Sige. Like man ko na ang aton nga buhok nagagamit na sa shampoo nga sunsilk daw. Pero hindi kita ka-intra sa promo nga wanto panalo ha. Naga-shiny kung sunsilk mo. No? Sige. 12 minutos sa kiligid sa tagna nga alas 8. Diri sa aton pagpakalagad sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Ang kanta sang Macarons Project bla to sing ginpakanta mo subong Bumbo Kim. Mga sanguna amo na ginatawag nga mga palaoy-laoy pero lain naman nga style subong sa mga millennials magpalaoy-laoy sang kanta, no? Isunod nato na bini Bumbo Kim ang ambanon nga Please Don't Ask Me. Kay balikan ko man dugay-dugay. Ang pilapagin naton ka mga talamyawon, ipreparad abi ang aton nga makanta sang Please Don't Ask Me. Nami maning kanta ni isa ni sa mga paborito kong kanta mo Please Don't Ask Me mo. Pero balikan ko anay ang aton nga mga talamyawon kay parang maubos naton basa diri sa kahanginan. Good pimbo Budan, regard sa akon ihada Bumbo Gracelyn Parkon Lubaton. God bless from Glenn Dikinya Mirabi. May aragali siya sang may ninong gali si Bumbo Gracelyn, no? Si Glenn. Good evening Bumbo Dan, patamyaw ko da kay Livy Kanya and Nida Kanya. Salamat gid. God bless from Charlene Kanya. Bumbudan, mayong gabi para patamyaw tada kay Lilita taga Barangay 1 Ibi Magaluna. Pirmigid siya nagapamati sa Bumbo Harana. From Tupi de Leon. Ang Please Don't Ask Me si Teresa makanta. May kapisan gid sa kay Teresa mo. Sige abi pamatian ta Teresa. Please don't ask me what am I thinking. It's about you. Please don't ask me, I never can see you. What can I do? My first impulse is to run to your side. My heart's not free, and so I must hide. Please don't ask me why I'm gonna say to you. I toss and turn, can't sleep at night. It's worrying me. I go to bed, turn out the light, but your face I see. It only hurts the more I pretend that we could never be more than friends. Please don't ask me why I'm so in love with you. You go to sleep, make me happy, that I know. But I'll try my best to never tell you so. I will sing to you my love songs and pretend, and I'll keep the secrets right down to the end. Please don't ask me why I'm not talking. I just can't explain. And please don't ask me why I go walking
Please don't ask me. Salamat gid Teresa. Ikaw lang gid ang masahan tadi. Bombo Kim. Kaya daw halos tanan nga mga gina-request di makantayan ni Teresa mo, no? Daw ara siya nga playlist mo. Ano pa pagsilinga mo ng kantahon kung ipakanta mo kay Teresa daw ara sa dayon. Ang next song, Perhaps Love, naging pasikat hindi siya nga kanta ni John Denver. Pero hindi na siya si John Denver nga si Bombo Denver, no? Si Denver naman niya Nuggets ng apelido. Sige. Ang Perhaps Love. Good evening, Bombo Dan. Pwede ka-request mauli takon sa Antiki. Sige kay magre-remaw taton sa Antiki. From Villa Angela, Hinigaran Negros Occidental. Vic Cabrillos. May gabi Bumbudan, gasigabong kadiri sa Carvic, si Livy Binyas. Ti mga taga Carvic, aralan sa unan ng Carvic, no? Galagabong ng harana ya basta magdomingo sa Domingo sa gabi. Ang barangay Carvic, aralan sa may lalakton lang, pwede lalakton. Sino ang makanta sa Perhaps Love? Si Teresa gyapon. Sige. Salamat gid ako gid Teresa. Ikaw gid pirmi ang masahan diri. Ari naman si Teresa balik sa ambanon nga Perhaps Love. Perhaps love is like a resting place, a shelter from the storm. It exists to give you comfort. It is there to keep you warm. And in those times of trouble, when you are most alone, the memories of love will bring you home. Perhaps love is like a window, perhaps an open door. It invites you to come closer. It wants to show you more. And even if you lose yourself and don't know what to do, the memory of love will see you through. Oh love, the sun is like a cloud. The summer strong is still. The summer way of living. For some way to feel. And some say love is holding on. And some say letting go. And some say love is everything. Some say they don't know. Perhaps love is like an ocean full of conflict, full of pain, like a fire when it's cold outside, thunder when it rains. If I should live forever and all my dreams come true, my memories of love will be of you. And some say love is holding on, and some say letting go, and some say love is everything. Some say they don't know. Perhaps love is like an ocean full of conflict, full of pain, like a fire when it's cold outside, thunder when it rains. If I should live forever and all my dreams come true, my memories of love will be of you. Nan, amoy ito mga kabyanan ang ambanon nga Perhaps Love. Salamat liwat, Teresa. 21 minutos na kalikat na nga alas 8. Ang next song naton, kadto kita di sa lokal nga mga talents. Balikan naton abi si Virgilio Pirot sa ambanon nga
kampo ni Ladyo. Sa higad sang sapa, sa kampo ni Ladyo, may turiting manok nga ginaarado. Hinali pumalapit, isang ulitaw, nangahas magsulat, sang kamot yang tuo. Diniktas sang apa, sinulat sang kumpul, binasa sang bulat, namati ang bungol, testigos ang bugtod, sa pagkamatuod, naakig ang lupog, kay dili katindog. Kinuha ang gitara, kakmak kinalipay, kinuskus ang tingkaw, ang tarso nagbagay, umabot ang sungi, kinantahan lulay, ang bugtot kapiang, amo ang nagsabay. Kun madumduman, bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinitin siya, sang bayaw ko nga pirut, dughan ko gapulorya ko. Dugangan pamangani, sang biras ko nga sungi, dughan ko kay daw pilit ko nga antuson, asawa ko nga hapuon, anhon kay swerte na ko. Tindang buta sa litsihan, ngayara ka sa salmunan, gintigay sa tersyuhan, gugmata sa raynahan, kun madumduman, bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinitin siya, sang bayaw ko nga pirut, dughan ko gapulorya ko. Dugangan pamangani, sang biras ko nga sungi, dughan ko kay daw magising. Pilit ko nga antuson, asawa ko nga hapuon, anhon kay swerte na ko. Salamat gid Berilio Pirot. Amo na iya ang positive thinking ginatawag bla. Amo na yang mga pinitinsya niya ti ano niya kay swerte niya namo. Bisan na ano pa yang mga kabundayan, swerte lang gyapon ah. No? Sa imo bikim swerte lang gyapon. 26 minutos sa kiligad sa tagnang alas 8 banwa. Okay pa kamuda? Ang iba no nagapirot-pirot ng mata. Ang iba nyo ginabutangan na lang palitong mata nila. Sino na nagabutang palito sa mata para hindi magpiyong? Okay, ari pa ho, damo pa di mga matahom nga mga maambong nga mga manugkanta. Kaya may ara pa kita lawig pa ang inuras nga nabilin, hindi na lang inuras. Minutos na lang kay mga 35 minutos na lang. Kag magatakop na ining platuntunan. May one more chance na Bumbukim. One more chance na be. Pag sila nga ara pakambuda dahil Manila ka pindot sa gila nga cellphone kag Facebook siya ari pa kami ni. dahil man kasakas ang numero sang nagakuan ara pagin mas latuod Wa nyo natukuran sang palito ang inyong inyong mata. Sige. Good evening Bumbudan, request ko babe. Si Rodrigo Subibi Jr. ang naga-request. Kag ari pagido si Vicente Layaw, sinya maayong gabi. Maayong gabi, maumbok. Ano ni?
balayan. Ano to man? Ipahadako-dakoon ko be. Kaya daw hindi ko mamurutan. Mayong gabi maumbok. Bantayan, hindi di Batayan, Bantayan na Cebu. Si Carmi Yap Orina o kon Orinya, basi Orinya ni Guro, no? Sige. Nagapanamyaw Vicinta Layaw. Ara na ang aton nga one more chance. Sige, this time ang DM Music abi ang patokaron ta sang one more chance. Very long ago, that you golden into old romance. Now I find you come but crying here, begging me for one more chance, one more chance, one more chance. All you ask is one more chance to break my heart. Though you crying now, you cry in vain. For I never take you back again. I am not a fool I was before. I don't want you anymore. One more chance, one more chance. All you ask is one more chance to break my heart. I admit that I still think of you. You've left me for somebody new. Now that he no longer scared for you, you beg me for one more chance, one more chance, one more chance. All you ask is one more chance to break my heart. Though you cry now, you cry in vain. For I never take you back again. I am not a fool I was before. I don't want you anymore. One more chance, one more chance. All you ask is one more chance to break my One more chance, DM Music Entertainment. Salamat gid DM sa pagtukar sang one more chance. Sa nagapatuyo dra ari ang ambanon nga o kinabuhi nga gin-request kagina. Daw dugay naman ning ulag mong patukar ang o kinabuhi mo. Ari na ang o kinabuhi. Iniksidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Masugong ang katao maning kalibutan. Gidayan-dayan at sa nahigmata nga kalanggaman nga nanagawid ning kabukiran. Ug patulong sa pagsalop sa kahapunon. Ug sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsaplay, sama ka nako nga sinalikway ay magamay. Ug kinabuhi sa magkasaw sa gagapo, dati ano
lang sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Masutunta ang katao maning kalibutan. Gidayan-dayan sa nahigmata nga kalanggaman nga nanagawin ning kabukiran. Ug padulong sa pagsalop sa kahapunon. Ug sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsapnay, sa makanako nga sinalikway ay magamahay. Ug kinabuhi sa magkasaw sa kagapto, ngagihan anon sa pulog ning mga luha. Way kinutuban, way hunong ang iyang gitungan. Ay-ay-ay, ay-ay-ay, ganong sakiton man. O kinabuhi sa magkasaw sa kakapto, anot sa pulog ning mga luha. Way kinutuban, way hunong ang iyang gitungan. Ay-ay-ay, ay-ay-ay, ganong sakiton man. Ay-ay-ay, ay-ay-ay, ganong sakiton man. Ay-ay-ay, ay-ay-ay, ganong Okay, salamat gid sa ambanon nga o kinabuhi. Si Strongly, sinya Sir Bumbudan. Good evening. Ari kami, di ga pamati sa barangay Kabuga. Si Edmund Emily, Kisya Juanita, Estrologo samtang gahulat Rosary. Salamat. God bless, sir. Okay. Ang iban diri nga wifi yan nagatulog kay gahulat ni sa Rosary, no? Pagkatapos ato ng programa, ang sunod nga programa mo ang Holy Rosary. No, may lang nga pagpamati sa kay Milani Bihar, siya gamata pa. Good evening, Bumbudan. Tapos na gid man ang eleksyon sa barangay, damo ang nahulaan, kag damo man ang nalipay. Pero kay tapos naman, hulaton ta naman ang dason nga piniliay. Gamonitor gid subong ang aton mga abyan dira sa barangay Ayungon, Valladolid. Sila ni Pari Roger kag Mari Rina Agravante kag mga kauturan nila kag mga kasilingan. Ang ilasong request amo ang mauli ako sa Antique. Now, ang nagapanamyaw si Eulogio Uloy ni Panggi. Siya na ang makita tas ang una blambot kung nag-retire na siya guro ay. Nagapang engrave la sa may dalan Aranita da bla. Dablang mga mag-stamping pad. Sila na naga pang-ubra. Si Uloy ni Panggi. Sige, ari pagid may ari pagid mga talamyan mayong gabi. Daw ginhidlaw man ko tukar ba. Mayong gabi lang da sa pamilya Dikinya kag Remulino. Halin sa kay Peter Remulino. Ti Peter, kung nahidlaw ka magtukar-tukar, bulnga ang imo kahidlaw. Basta sa badulang, kaya tukuto sa kibalo ka naman to kung di ka makadto. Kaya tuko sa uma sa kada Sabado. Pamasyar to dalang grupo para makuan man, katukar-tukar man to mga instrumento to nga do pamatyagan ko, do ginatuktukan. Do ginatuktukan na to. Do lain ang tunog sang kwirdas daw. 37 minutos ang nakaligat sa tagnang alas 8. Diri sa ato nga pagpangalagad sa palatuntunan, bumbuharana kang iban pa. Next song is sino ang dapat basulon? Iya ginini Virilio Pirot mo. Sino ang dapat basulon? No? Ini nga mga ambahanon familiar gini katama ang aton nga mga ginikanan. Kung sa siningkanta ni Virilio Pirot nga sino ang dapat basulon. Kung daw hindi mo makita darang sino dapat basulon, ang sunod nga
ang sunod nga request diri anak. No, kag may ari pa bakit, rain, may ari pa dandansoy. Ang dandansoy wala man isang kamatayon nga kanta ni. Hasta subong ginapamatian naton kag daw pila lang gid siguro kabilog ang hindi magkabalo magkanta sang dandansoy mo. Kay ang dandansoy iya amo ni ang nabatian na naton sa aton nga mga Iloy kung ginapatulog la kita sang gamay pa lang. Ara may ara da sang sino ang dapat masulon? Sige abi pamatian ta. Susang anak ginahinapunan kag napapugal pa sa mga ayuman taniyang paggusto kay hindi ka pagyat tawag na pigado apang kung mabulo sa madampo na bisyo halos tatun halos tatun mga tunas bakit natapon sa mga kabataan ang pagsakripisyo sa mga ginikanan lalong trahedya na pagkibatuan lamang agong mga kabunganan sinugit pala ang tapat pasulong kung ang mga anak nagmali na paso ang sobrang kahigpit hindi mamalo yara lang ang sapat sa kakagalingon hindi man mapasin lang mga kinikanan sa pagpinagusto lang sa kabataan ay ang pagpalang ka na pagpusatuhan nasang kasing ginatuyan magkalikaw lamang sa mga pagsulay kung ang mga anak bastante sa laykay mapugnaw nga punong among mag-aubay kagang pagpahangot sa Iloy ka kamay mapugnaw nga punong among mag-aubay kagang pagpahangot sang Iloy kag amay. Daw mo na ito klaruhan kung si Iloy kag amay mo, bumbukim. Sige.
42 minutos sa kaligid sa tagnang alas 8, magabalik kita banwa pagkaligid lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Stand by. Nagbabalik ang event na malaki ang tulong sa panahon na may iba't ibang pangangailangan ng dugo. Tugong Bombo 2023 Tugong Bombo sa November 18 ngayong taon, simultaneously in 24 key cities nationwide. Pwede kayong makatulong sa pamamagitan ng pag-donate ng dugo para sa nangangailangan. Nananawagan kami sa mga individual at mga organisasyon na magpalista na sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station. Tugong Bombo 2023 Tugong Bombo mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country, at ng Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Basta Radio Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi.
lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro kabiyanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan, Bumbuharana kag iban pa. 10 minutos ang nabilin kamay natin kita sa tagnang alas 9. Ang anak nga ambanon ni Freddy Aguilar, liog tada bi sinudang arada nga makanta subong nga Bumbo Kim. Siling ni Mylene Ducto Prado siya gani Sir Daniel patay na gani akong tatay. Hagi kanta sang Dandansoy, pero si Dandansoy waya kamatayon. At yung mo gani sa subong yan Dandansoy, lang yapon mo. Good evening Bumbudan, ginagreet ko lang akong papa nga gapatuyo. Si Rinante. Salamat gid sir. From Jorix Gagatam. Sa liwat mayog gabi Bumbudan sa mga taga Asyenda Manaol, mayong gabi. From Maribik de Lima, Sablaon. Sige abi ang DM Music sa ambanon nga anak.
mo. At sa umaga na may kalong ka ng iyong mamang tuwang-tuwa sa'yo. Ngayon ay malaki ka na, nais mo'y maging malayo, hindi man sila payag, walang magagawa. Naging matigas ang iyong ulo at ang tayo nila'y sinungal mo. Di mo ba inisip na ang kanilang ginagawa para sa'yo? Nais mo'y masunod ang ayaw mo. Di mo sila napansin. Nadaan ba ang mga araw, ang landas mo'y naligaw, ikaw ay nalulong sa masamang isyo. At ako na mong lapitan ang iyong pinalulula at ang tatlong anak pagkakagaliyo. Ang iyong mga matay bigyan na luluhan, hindi mo napapansin. Pagsisisig sa isip mo, malaman mo, ika'y nagkamali. Pagsisisig sa isip mo, ika'y nagkamali. Ang ambanon nga may tigulo anak. 4 minutos na bilin ka mga dagat kita stag na nga alas 9. May isa na lang guro kakanta ni ang pwede natin ma-play. No, ang ambanon bla ni Imelda Papin nga bakit? Bakit? I-try nato labing bakit. Maayong gabi, bumbudan watching from Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Si GDC Ontalan. May lang nga pagpamati kag paglantaw sa sining palatuntunan ang Bumbo Harana kag iban pa. Ari pagid ang dugang pa nga mga talamyawon no samtang gina preparar ang ambanon nga bakit. Good evening ya Bumbudan, ginatamyaw ko da gali akon asawa sa Asyenda Naga Barangay Bagtik sa silay nga si Lorin Claro. Kag akon papa nga si Eliseo Bugot. God bless Bombodan. From Gender Aguado Bugot. Sige. Sinong arada nga makanta sang bakit ni Imelda Papin Bumbo Kim? Last song naton ini banwa sa aton nga mga tagpalamati. Kay magatakop ng ining palatuntunan. Standby kamo sa sunod nga palatuntunan ang Holy Rosary. No, si Jackie Paho ang makanta. Sige, abi Jackie. Simula sa mahal kita, naalala
Mas ka bang nakikita sa aking mukha? Masdan mo ang aking mata. Mayroon ba luha? May nanakit ba ako sa'yo? Sa palagay ko'y wala. Ginusto mong magkawalay, wala akong magagawa. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako? Kung kagustuhan mo, sapat na ang minsay, minahal mo ako. Simulat sa pagmahal kita, nalalaman mo, walang-wala sa loob ko. Naiiwanan mo, buong akala ko'y hanggang wakas. Bakit biglang nagbago? Balat kayo lamang pala. Naniwala naman ako. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako? Kung kagustuhan mo, sapat na ang minsay, minahal mo ako. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako? Kung kagustuhan mo, sapat na ang minsay, minahal mo ako. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako? Kung kagustuhan mo, sapat na ang minsay. Ang ambanon, mga kabyanan, nga bakit ni Imelda Papin, ginreleasin ni siya 1978. Ang ibang din nga nagpamati, subong. Wala pa na matawo, sanggin, wala pa na bunag sa kalibutan, sanggin pasikat ni Imelda Papin, ining ambanon nga bakit. Ginakulapos sa kinabanwas ang oras diri sa itong pagpangalagad sa palatuntunan, bumbuharana kag iban pa. Updanay kita buwas sa palatuntunan, bumbuhanay sa tupod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa number 1 na most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines. Basta Radio, Bumbo! Ito ang Bumbo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bumbo Radio Philippines. Bumbo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bumbo! This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas.
Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagimalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na manaray kaginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan dito nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya.
Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binagidyattong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay.
Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot, diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal.
Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian,
matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil, kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw,
Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nagigidyattong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutan nga naman. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo.
O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo, sa balahan ng Birhen Maria. Makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way
to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Thank you.